Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalikad sa takna sininga lasa 11. Welcome sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Hunyo 27, 2023. Sa gihapon, ini ang imolaga ni Mang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna karon kag mga mainit nga balita. Pagbalik sa mga badyaw sa Mindanao para sa ila seguridad kag independentidad suno pa sa Commission on Human Rights Regional Office 6. Driver sa Montero Sport nga nakabunggo sa poste sa Plaza San Molo. Ang rason sa driver ginlagas siya kunong iya sining bana. Matapos ginlagas siya iya sining bana or salakyan sa iya ginasakyan sa iya sining bana. Matapos kunong na-monitorya nga nagagwa sa isa ka lodge. Ang aton sinimang kapulisan nagapati diri ayhan pero sandig sa istorya sa palibot sang lugar daw amo gimang kuno sini ang natabo. Sa pihak kamay ni Iloilo Provincial Government wala na nagauntat sa pagpanuktok sa pagpabugtaw sa mga pumuluyo nga ipabilin ang katinlo sa palibot. Sa dugang pa nga mga balita, ordinansa nga nagadumili sa gambling sa mga peryahan diri sa syudad pasado na sa Iloilo City Council. Kag mga lugar diri sa syudad sa Iloilo nang sentro sa isaya ka teleserye. Diri ang mga sikat nga aktor, mga sikat nga mga artista nag-shoot sa pila ka mga bahin sang teleserye. Porte nga mga artista kagay na, no? Lunsay mga nakasuot Bombo Brenan. Ti ginaulat-ulat ko to subong nila nga maupod sa shooting, sa taping, no? Sling ko lang alang ko ay maprograma ko sa Bumbuanay Sunto. Sinyo hindi importante sana yung role mo dito. Bakit ano bang role ko diyan? Mamaya ko na sasabihin. Hintay na lang kayo. Kay siyo to, isa to, nakaitong. Si Richard Gutierrez, ang nakaputi nga may bigute. Si Jay Cuenca. Sus Maria ka Jose po. Ako kuno magakumplito sa trio mo, may isa nga clean cut. Richard Gutierrez, why ito bigute, why bungot. Si Jay Cuenca, may bigute, pero wala siya bungot. Hambal ka ginasang kilala ko wala Bombo Brenan, ang taas na nablang nga kilala, arat na sa likod mo. Sinya, wow, gwapo-gwapo kay Jake. Anyway, istoryahan ta na karon proti. Isa man ini sa mga bugal naton nga mga taga-syudad sa Iloilo, hamako nimo ti ano nimo ang palagwaon ining teleserye. Makitaan man ini internationally. Di daw sa ano bala nga i-feature dira ang Sunburst Park. Daw sa ano bala i-feature dira ang facade sa Iloilo City Hall, Plaza Libertad. Kagiman pa iya ang mansion diri sa may Haro. No, sa aton sining mga kabumbo mo ng mga gin-feature sa sining teleserye sa aton sining karon nga mga kabombo. Istoryan tadugang ina diri man sa aton sining palatuntunan sa bombohanay sa udto. Samtang sa mga talupang doon kag mga mainit naman nga balita nasyonal, ang Department of Health diri, no, nagpanawagan sa kay President Bongbong Marcos nga i-lift na ining public health emergency, no? Ining public health emergency, mga biyan, ginpanawagan diri nga i-lift na kuno sa aton sini karon iya nga mga palamati. Amo ni ang payag ni DOH Secretary Ted Herbosa, no? Sa kunano man iya nga rason ti may nakita guro diya nga balasihan man si DOH Secretary Ted Herbosa kung nga gin-recommend niya ini sa kay President Bongbong Marcos. Sa aton sini karon nga mga kabombo, no? Hindi man lipod sa ibalo sa mga kabombo naton nga during the time sang pandemya, kadamo man sa mga restrictions no? Kag subong man mga
dumilian kag ginapatuman sang aton sini nga gobyerno sa mga pumuluyo agod nga hindi malatnan iya sang COVID-19 o kun coronavirus disease 2019. Inpahayag ni Herbosa diri nga ti sa karon sini nga matinion sarangan na iya nga bulngon ang COVID-19 katulad sang iban pa man ini ang mga ordinaryo nga balatian, no, kaangay na lamang sang ubo, hilanat, sipon, no, ti rason nga hindi na ini makabig iya nga emergency. Ang baga ni DOH Secretary Herbosa sinya actually no, wala na sang emergency, no, hingyoon niya ini kuno sa kay President Bongbong Marcos nga i-lift na ang public emergency na tuhoy iya sa COVID-19. Kung madumduman, ginadeklarar ni former President Rodrigo Duterte ang state of public health emergency sa pag-umpisa sa pandemya sa Marso tuig 2020. Agod nga pahulagon, no, ang national kag local government kag maghimo sa mga programa kag subong inisyatibo para maprotektahan ang mga pumuluyo batok sa makalalaton nga balatian sa idalom inisang Proclamation 922 magapabilin tubtob kakson sang presidente or ilif sang presidente sang pungsod. Lain naman iniabanwa sa COVID-19 state of public health emergency kag state of calamity nga nagtakop na sa tong Disyembre tuig 2022. Ang state of calamity iya, no, nagatutok ini sa regulasyon sa COVID-19 vaccine, clearance sang mga bulong kontra sa nasambit nga virus kag pagpabilin, no, nga manubo ang presyo sang nasambit sini nga mga kinahanglanon. Nalakip man sa emergency procurement sang pungsod ang tax exemptions sa mga donors, pagkontrol sa presyo sa mga bulong, testing kits, kag benepisyo sa mga health workers. Now, sa aton sini nga mga kabombotil ng taon ta kung ano ang payag diri karon ni President Bongbong Marcos. Pero laban-laban basi kung makahutik diri ang bag-o sini iya nga presidential advisor now for poverty alleviation. Hindi naman lipod sa ibalo sa mga kabombo naton nga bag-o ginlamang gin-appoint now si suspended lawyer Lorenzo Gadon, no, si Attorney Larry Gadon suspended lawyer Attorney Larry Gadon bilang presidential advisor for poverty alleviation. Ano ayhan ang mga mahutik yan isa kay President Bongbong Marcos sa Engineer Laguertaban? Posible ayhan ang isa sa mga posible mahutik kag mahatag advice ni Attorney Larry Gadon. Amo sinio Areo, ipamati tablanong sarang mahutik nimo Attorney Larry Gadon sir kay President Bongbong Marcos. O kung ayoon yung giman biyang imo sini iyang advice pamati tabi. Dahil lagi. Are. Pamatay tabi, anong sarang mahutik ayan ni or ma-advise ni Attorney Larry Gadon kay President Bongbong Marcos? Mga bobo! Mga bobo! Sus Maria kay gusto. Basi lang ko lang mo itong i-advise niya kay President Bongbong Marcos. Anyway, sa aton sin mga kabombo, ano pala na, preliminary pala na sa mga advices ka posible mahutik kay President Bongbong Marcos. Ang iban karon bantayan sa pagpanumbalik sa bumbuanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Sa ulo ng ating mga balita, ito
Itong 107 volcanic earthquakes muli namang naitala sa Bulkang Mayon. Si dating Bureau of Corrections Chief Accountant naman hinatulan ng 24 na pagkakakulong dahil sa kasong graft. Ito namang party list solon suportado ang mungkahe ng Department of Finance na taasan ang buwis sa mga junk food at sweetened beverages. Si Attorney Larry Gadon naman itinalaga bilang Presidential Advisor for Poverty Alleviation ng ating bansa. Isang senador. Sa international news naman, abangan dahil si Russian President Vladimir Putin inakusahan ang Ukraine at Western allies nito na ninanais umano ng mga ito na magpatayan sila matapos ang rebelyon ng mercenaries na Wagner. At sa ating sports balita, itong Utah Jazz na kumpleto na ang trade deal para kay John Collins. At ngayon, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Iniulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na nakapagtala ng 107 volcanic earthquakes ang Bulkang Mayon nitong nakalipas na 24 oras base sa alas 8 ng umaga bulletin ng ahensya. Ito ay mas mataas kumpara sa naitalang 102 nitong araw lamang ng Lunes. Tumaas naman sa 17 ang dome collapse pyroclastic density. Mataas kumpara sa naitalang 102 nitong araw lamang ng Lunes. Tumaas naman sa 17 ang dome collapse pyroclastic density currents sa bulkan na tumagal ng 3 minuto. Nagbuga din ng moderate plume ang bulkan hanggang sa 750 meters ang taas na napadpad sa kanlurang direksyon. Nakapagtala rin ng kabuang 41 rockfall events sa bulkan at kabuang 753 tonelada ng sulfur dioxide emission ang naobserbahan mula sa naturang bulkan. Base sa kasalukuyang direksyon ng hangin ayon sa PHIVOLCS, ang ashfall events ay maaaring mangyari sa may timog bahagi ng naturang bulkan. Samantala sa ulat naman ngayong araw ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa kabuang 41,483 na pamilya o mahigit 10,000 individual mula sa 26 na mga barangay sa lalawigan ng Albay ang apektado ng mga aktibidad ng bulkan. Sa mga inilikas, nasa 18,706 na individual o katumbas yan ng 5,354 na pamilya ang nananatili sa 28 evacuation centers habang nasa 1,428 individual naman o katumbas ng 408 na pamilya ang nasa shelter sa ibang mga lugar na malayo sa naturang bulkan. Samantala sa iba pang balita, muli namang naglabas ang Civil Aviation Authority of the Philippines ng Notice to Airmen o NOTAM para sa 8 airport sa Bicol Region. Ito ay bunsod pa rin ng pagkakapagtala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng mga pagbuga ng magma mula sa Bulkang Mayon. Batay nga sa inilabas ng CAAP na notice, ang mga piloto ay pinapayuhang iwasan ang pagpapalipad sa taas ng 11,000 kilometro sa palibot ng nasabing bulkan. Kabilang naman sa mga paliparan sa Bicol Region ay ang mga paliparan sa may Legazpi City, Naga, Verac, Masbate, Daot, Sorsogon, Bulan at Daraga. Samantala, iniulat naman ng CAAP na nananatiling operational pa rin ang Bicol International Airport at sa kasalukuyan ay wala namang kansiladong mga flights ng nasabing mga paliparan. Kaugnay pa rin po ng nagpapatuloy na aktibidad ng Bulkang Mayon. Kumuha na tayo ng detalye dyan sa Bombo Radio Legazpi sapagkat itong PHIVOLCS binabantayan ang 2 panig ng Bulkang Mayon na mayroong pamamaga. Itong ahensya naka-wait and see pa sa panibagong seismic activity. May buong detalye ang Bombo Radio Legazpi. Nilinaw ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na mahihina at maliliit na volcanic earthquake pa lamang ang naitatala sa Bulkang Mayon na sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay PHIVOLCS Volcanology Division Chief Mariton Bornas, patuloy na binabantayan kung paano ito magdi-develop sa mga susunod na araw dahil kung magiging sunod-sunod ang pagyanig ay posible itong magpataas sa enerhiya ng bulkan. Anya, ang low frequency earthquake ay mayroong koneksyon sa volcanic gas kaya tinitingnan rin ang posibleng pagtaas ng ibinubugang sulfur dioxide. Dagdag pa ng opisyal na mayroong 2 panig ng bulkan na nakitaan ng pamamaga, subalit hindi pa naman niya ito dapat na ikabahala sa ngayon dahil dito ay nasa wait and see situation pa umano ang hensya sa panibagong seismic activities ng Mayon Volcano. Subalit aminado si Bornas na may epekto ang mga pagulan sa aktibidad ng Bulkang Mayon dahil pumapasok ito sa hydrothermal system o sa pagitan ng magma chamber at ng ground water.
sa pagitan po ng magma chamber at ng groundwater, no, na parang region po of steam, no, aso dahil sa contact ng mainit na magma at ng groundwater. So definitely po meron pong nagiging effect po ito sa hydrothermal system, yung mga panibagong pag-ulan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela sa Kayan Wandas na nagulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Discover Chaonu's favorite iced Dunkin' drink that'll surely be one of your favorites too. Dunkin' Spanish Latte. Made with bold espresso and condensada, poured over ice. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Hinatulan ng Sandigan Bayan Anti-Graft Court ng 24 na taong pagkakakulong ang dating Bureau of Corrections Chief Accountant matapos itong mapatunayang guilty sa kasong graft na inihain laban sa kanya. Ang kanyang kaso ay may kaugnayan sa paglabag nito sa ilang patakaran sa isang mandatory public bidding. Ayon sa Sandigan Bayan 3rd Division, responsable ang dating prison officer na si Ligaya Dador sa paglabag sa paghihiwalay ng mga kontrata sa mas maliliit na deal para maiwasan ang public bidding. Si Dador ay co-defendant ni dating Bureau of Corrections Director Gaudencio Pangilinan sa 4 na kasong Bureau of Corrections Director Gaudencio Pangilinan sa 4 na kasong isinampa noong taong 2017, ngunit namatay na ito noong Enero ng nakalipas na taon. Inakusahan ang dalawa dahil sa pagbibigay umano nito ng pabor sa executives ng private contractors na Grand Potential Press Incorporated at .Gain Solutions Incorporated kaugnay ng mga kontrata sa pag-aayos ng opisina. Maiiwasan sana ang public bidding sa ilalim ng batas kung ang halaga ay mababa sa 500,000 piso o kalahating milyon. Ngunit iginiit ng prosecution witness na si Josefina Gonzalez na dapat ay mayroon lamang isang repair project na iginawad sa isang nanalong kontratista. Dagdag pa ni Gonzalez na walang naging o natapos na kontrata para sa lahat ng 4 na transaksyon dahil hindi pinirmahan ng mga kontratista ang mga naturang purchase order. Gayunpaman, inabswelto na ng Sandigan Bayan ang mga nasasakdal mula sa mga pribadong kontratista at sinabing nabigo ang prosekusyon na patunayang sila ay nakipagsabwatan sa Bureau of Corrections upang manalo sa nasabing kontrata. Sa iba pang detalye ng ating mga balita, nahukay ang 2 vintage bomb nitong gabi ng Lunes sa compound ng National Museum of the Philippines sa Maynila. Kaugnay nito, ininspeksyon ng bomb expert mula sa Manila Police District ang nadiskubring mga bomba kung saan isa sa mga ito ay nasa 75mm high explosive projectile at ang isa ay nasa 25mm cartridge. Sinasabing ginamit ang mga ito bilang ammunition para sa cannons noong World War II. Ayon kay Police Lieutenant Leo Limbaga, officer in charge ng MPD District Explosive and Canine Unit, na nahukay ang nasabing mga bomba nang mag-ayos ng complex sa ground at natamaan ng backhoe operator. Sa kabutihang palad naman aniya ay hindi sumabog ang nasabing mga bomba ng ito ay aksidenteng matamaan ng naturang backhoe. Dahil kung nagkataon aniya, tinatayang nasa 30 hanggang 50 katao ang posibleng naging casualty. Samantala naman sa mga karagdagang balita mula sa labas ng himpilan, ang party list na representative naman suportado ang mungkahi ng Department of Finance na taasan ang buwis para yan sa mga junk foods at sweetened beverages. Samantala, ang isa namang mambabatas, hinihikayat ang Department of Health na iprioridad ang mga unemployed registered nurses imbis na ang mga wala pang lisensya. Kaugnay niyan, may kabuuan pang detalye si Bombo Annalise Soberano.
Suportado ni Anak Kalusugan Party List Representative ang isinusulong na panukala ng Department of Finance na taasan ang ipinapataw na buwis sa mga junk foods at sweetened beverages. Inihain ni Representative Ray Reyes noong March 7, 2023 ang House Bill number 7485 na nagtataas sa excise tax sa sugar sweetened beverages. Layunin ang nasabing House Bill number 7485 na mabawasan ang pagkonsumo ng sugary beverages at taasan ang pagpataw ng buwis sa intensyon na mapondohan ang implementasyon ng Republic Act number 11223, ang Universal Healthcare Act. Tinukoy naman ni Representative Ray Reyes ang data mula sa Philippine Statistics Authority na mula January hanggang December ng 2020 ay pumapang-apat ang sakit na diabetes sa mga pangunahing sakit na sanhi ng kamatayan sa Pilipinas. Target din ng panukala na mapalaki ang pondong nakalaan sa pagpapatupad ng Universal Healthcare Act. Kumpiyansa si Reyes na ang karagdagang pondo ay magbibigay daan-anya para sa layunin ng Universal Healthcare Act at maitaguyod ang mga Pilipino para sa kanilang karapatan sa kalusugan, equitable access para sa kalidad at abot-kayang gastusin sa pagpapagamot para sa kanilang matiwasay na pamumuhay. Samantala, hinikayat din ni Representative Reyes ang Department of Health na pakatutukan ang pag-hire din ng mga lisensyadong mga nurses na walang trabaho. Imbes na isulong ang pag-hire sa mga bagong graduate na nurse, hindi pa board passer para punan ang mga bakante sa mga government hospitals. Nagpahayag din ng pagkabahala ang mambabatas matapos sabihin ni Health Secretary Ted Herbosa na plano nitong mag-hire ng unlicensed nursing graduates. Ayon pa kay Reyes, maraming mga licensed nurses ang walang trabaho na dapat unahin at bigyang focus ng Health Department. Batay sa datos ng Professional Regulation Commission o PRC, nasa 53.55% lang ng nursing board passers ang active at nagpa-practice sa nasabing profesyon. Dagdag pa na ang mambabatas na dapat malaman kung bakit halos kalahati ng mga nursing graduates ang ayaw maging nurse. Ito din ang dahilan sa paghain ng mambabatas ng House Bill number 6631 na naglalayong i-institutionalize ang scholarship at ang return service program para sa nursing students. Mayroon ding mga impormasyon na ibinahagi ang mambabatas hinggil sa karapatan ng bawat Pilipino kaugnay sa health issue. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Ray Reyes. Pasyente ay may karapatan sa impormasyon sa pamamaraan at lengguwahe na kanyang maintindihan tungkol sa procedure, sa mga risks nito, at sa mga side effects nito. May karapatan din ang pasyente sa pangalan ng mga doktor na gagawa ng procedure. Walang procedure na gagawin kung wala ang informed written consent ng pasyente. In case ang pasyente ay walang capability na magbigay ng consent, isang third party na marunong magsulat, marunong magbasa, at naintindihan lahat ng mga risks ang pwedeng magbigay ng informed consent. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa pagpapatuloy ng mga detalye ng ating mga balita, itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kontrobersyal na abogadong si Attorney Larry Gadon bilang Presidential Advisor for Poverty Alleviation ng Pilipinas. Ayon kay Communications Secretary Chelo Garafil, ang appointment kay Attorney Gadon ay nagpapatunay sa commitment na tugunan ang kahirapan sa bansa na isa sa umano'y pinakamalaking hamon kinakaharap ng administrasyon. Kaakibat na magiging posisyon ni Gadon ay ang mahigpit na koordinasyon sa mga ahensya ng pamahalaan kasama na ang mga non-government organizations upang bumuo ng komprehensibong programa na tutugon sa kahirapan ng bansa. Sinabi ni Garafil na malawak ang naging karanasan ni Gadon bilang isang corporate executive at legal counsel sa iba't ibang sektor sa bansa na kinabibilangan ng healthcare, manufacturing, construction at iba pa. Ang mga nasabing karanasan aniya ay tiyak na magagamit para sa pagbuo ng mga innovation strategies na magagamit para labanan ang kahirapan. Nagtapos ang nasabing abogado sa Far Eastern University sa Manila. Sa kasalukuyan, siya ay ang managing partner ng Gadon and Associate Law Office. Siya rin ay nagsilbing executive ng iba't ibang malalaking kumpanya dito sa bansa bago ang kanyang appointment.
Samantala, itinalagaw naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Jail Director Ruel Rivera bilang ika-10 hepe ng Bureau of Jail Management and Penology. Ito ay ilang buwan lamang matapos na mag-assume ito bilang BJMP Acting Chief noong buwan ng Marso. Papalitan ni Rivera si dating Director Alan Iral na nag-avail ng optional retirement matapos ngang maabot na nito ang maximum tour duty nito na 4 na taon bilang Bureau Chief noong Hunyo 23. Sinabi din ng Bureau sa isang statement na inaasahan na ipagpapatuloy ng bagong BJMP Chief ang mga programa ng ahensya kagaya na lamang ng Jail Plan 2040, Department of the Interior and Local Governments Buhay Ingatan Drogay Ayawan o BIDA Program at ang Philippine Development Plan 2023 to 2028 ng Marcos Administration. At committed din anya ito sa mandato ng BJMP na pagbibigay ng secure, reformation-oriented at well-managed na mga piitan sa buong Pilipinas. Samantala, nananatili pa ring banta sa livestock industry sa bansa ang African Swine Fever sa likod ng inaprobahang bakuna laban dito. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary for Operations na si Arnel de Mesa, malawak pa rin ang epekto ng ASF sa bansa lalo na sa Visayas Region na kinabibilangan ng Aklan, Antique, Negros Oriental at Negros Oriental. Hanggang sa ngayon, kasi anya ay may mga napapaulat pa rin mga baboy na namamatay dahil sa epekto ng naturang virus. Samantala, ibinahagi naman ng opisyal na naging matagumpay ang isinagawa ng Bureau of Animal Industry na clinical trial sa bakuna kontra African Swine Fever na gawa sa bansang Vietnam. Inaasahan na rin aniya ang pagdating sa bansa ng kabuang nasa 600,000 doses ng anti-ASF vaccine na manggagaling sa Vietnam. Ang shipment ng nasabing bakuna ay posibleng ma-deliver na ngayong taon. Sa kasalukuyan, tanging ang Certificate of Product Registration na lamang ang hinihintay para mabili na ang mga nasabing bakuna at payagang maipasok na dito sa ating bansa. Samantalang panukalang batas naman sa pension system ng mga militar at uniform personnel maisa sa batas na raw sa pagtatapos ng kasalukuyang taon. Alamin natin yan sa karagdagan pang detalye ni Bombo JC Galvez. Positibo si Senador Jingo Estrada na ang panukalang batas sa pension system ng mga militar at uniform personnel ay maisa sa batas sa pagtatapos ng taong 2023. Ito, ayon sa kanyang paliwanag, na ang gobyerno ay mangangailangan ng humigit kumulang 200 billion pesos kada taon upang balikatin ang pensyon ng mga MUP SANS, ang batas na magpapabago sa pension system. Ibinunyag din ni Estrada na iminungkahi niya sa economic managers ang paggamit ng mga ari-arian na pag-aari ng Armed Forces of the Philippines Retirement and Separation Benefit System para dagdagan ang pension funds. Ang rekomendasyon ay ginawa matapos ipaalam sa kanya ni AFP Chief of Staff Andres Centino ang tungkol sa mga ari-arian ng RSBS na maaring ipaarkila. Sa ngayon, sinabi ni Estrada na hindi siya magsasagawa ng isa pang pagdinig sa MUP pension reform bills, ngunit ipagpapatuloy niya ang konsultasyon sa mga stakeholder, kabilang si Defense Secretary Gilbert Chodoro Jr., Department of Finance, Department of Budget and Management at ang mga ahensya na maapektuhan na iminungkahing mga reforma sa pension. Hindi na siguro, pag-uusapan na lang namin siguro. And I will also meet with Secretary Ibo with regard to this reform bill and also all the economic managers of this administration. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras alas 12:18 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Samantala, sinasalang ngayon sa masusing pag-aaral ng economic team ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kontrobersyal na Maharlika Investment Fund Bill para masiguro ang legalidad nito ayon sa kay Senator Sherwin Gatchalian. Aniya, matapos nalagdaan ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang niratipikahang bersyon ng panukala, ito ay kailangang sumalang muna sa economic team ng Pangulo kabilang ang Department of Finance at Bangko Sentral ng Pilipinas upang mapag-aralang maigi saka
na ito ay ipapadala sa palasyo ng Malacanang. Dagdag pa na paliwanag ng mababatas kapag mayroon ng mga rekomendasyon ang economic team na lagdaan ng panukala, ito ay pipirmahan na ni Pangulong Marcos. Ang Maharlika Investment Fund Bill na sinertipikahan bilang urgent ni Pangulong Marcos ay naglalayong lumikha ng Sovereign Wealth Fund na gagamitin ng pamahalaan para sa pamumuhunan. Noong nakalipas na linggo, inihayag ng Pangulo na agad nitong lalagdaan ang panukala bilang isang batas sa oras na matanggap na ito ng kanyang opisina. Inirekomenda naman ni Senator Francis Tolentino na i-quarantine na lamang ang isang lugar ang mga Afghan nationals sakaling payagan na ng pamahalaan na makapasok sila dito sa bansa. Ayon sa senador, posibleng 2 hanggang 3 buwan ang pananatili ng mga ito sa iisang lugar bago matapos ang pagproseso sa kanilang special U.S. immigration visa. Paliwanag nitong tungkulin kasi ng Pilipinas na tulungan ang mga ibang lahi na nangangailangan ng pansamantalang matitirhan dahil sa ang Pilipinas ay signatory ng United Nations Declaration of Human Rights, International Convention on Political Rights. Ang nasabing treaty ay nagbibigay ng pagkilala at pagrespeto sa karapatang pantao, political rights, karapatang mabuhay at iba pang mga karapatan ng sinumang individual kasama na ang posibilidad ng pagkupkop sa mga ito para maprotektahan ang nasabing mga karapatan. May tuturing anya ang mga ito bilang mga persons of concern na nagtatago sa sarili nilang mga bansa dahil nga sa sila ay inuusig. Sa kabila naman ito, naniniwala naman ang senador na kailangang bukas ang pamahalaan ukol sa nasabing usapin at dapat na konsultahin ang publiko sa kanilang saloobin pahinggil sa naturang issue. Kumuha naman tayo ng mga balita sa ating probinsya sapagkat dyan sa Iloilo, itong isang barangay captain arestado daw ho sa drug bypass operation. May buong detalye ang Bombo Radyo Iloilo. Arestado ang barangay captain ng Lipak San Enrique Iloilo sa isinagawang drug bypass operation. Ang arestado ay si Punong Barangay LV Paes, 47 anyos. Nakuha sa posisyon ni Paes ang 11 sachet ng suspected shabu at 2 improvised short firearms. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Captain Johnny Oro, hepe ng San Enrique Municipal Police Station, sinabi nito na marami silang natanggap na reklamo na gumagamit at nagbebenta ng ilegal na droga na sabing opisyala. Ayon kay Oro, inamin rin ng opisyal ang lahat na mga paratang sa kanya. Patuloy rin na inimbestigahan kung sino ang malaking supplier ni Paes. Sa ngayon, nakakulong na ito sa San Enrique Municipal Police Station at nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bypass operation kita na naging successful involving ito ng sa punong barangay na si LB Paes. For ng bypass, tayo conduct ng test by surveillance. Si Police Captain Johnny Oro. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Balita pa rin mula sa ating mga probinsya, itong local banker mula sa Mountain Province itinanghala na kampiyon sa World Chelsea Ban Awards Bake Off Competition 2023 sa London. May buong detalye ang Star FM Baguio. Itinanghal na kampiyon ng local baker mula poblasyon sa Bangan Mountain Province na si Phoebe Gutomen sa World Chelsea Ban Awards Bake Off Competition 2023 sa Chelsea, London. Sumali ito sa non-tasting category kung saan nasa mahigit 500 na bakers mula sa iba't ibang bansa ang nakilahok sa prestihiyosong kompetisyon na hinusgahan ni Her Royal Highness Princess Michael of Kent at ng aktres at patron na si Lady Jane Asher. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Phoebe, ibinahagi nito ang kanyang reaksyon sa kanyang pagkapanalo at nagbigay mensahe rin ito sa mga katulad niyang local at home bakers. Siyempre, nakaka-proud din naman. At least, kahit hindi ako nakapunta ng London, yung gawa ko, medyo nakilala na rin. Hindi na ako umasa talaga. At least I've joined. Okay na sa akin yun. Simula akong home baker. Before, I've had a little bit of formal training, workshops. Para sa mga gusto dyang
bake, nag-uumpisa pa lang, go ahead. Marami talagang struggles yan. Tapos, not necessarily perfect lahat ang gawa. Pero the more you bake, the more you experience, the more you can perfect your baked goods, say sa bread o sa cake, cookies. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Phoebe Gutomen. Ang World Chelsea Bun Awards Bake Off Competition nga ay inilunsad ng Partridges, isang independent family-run food store na nabigyan ng royal warrant bilang grocer para buhayin ang paggawa ng Chelsea buns at makatulong na makalikom ng pondo sa mga local charity sa London. Yan ang report mula sa Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star TJ Lian nagkukulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mga kabombo, alamin naman natin ang kwento sa likod ng kauna-unahang cornea donor doon sa may Ilocos Region. Kaugnay niyan, may kabuang pagbabalita ang Bombo Radio Lawag. Magkahalong emosyon ang nararamdaman ngayon ng pamilya ng kauna-unahang cornea donor sa Region 1 matapos ang matagumpay ng pag-recover sa eye tissue ng donor at maibibigay ito sa 11 taong gulang. Ayon kay Mrs. Clarissa Magno, asawa ng kauna-unahang cornea donor sa rehiyon, noong nabubuhay pa ang kanyang asawa ay palagi nitong sinasabi na gusto niyang mag-donate ng mga organ tulad ng kidney. Pagkatapos umanong mamatay ang asawa nito ay ipinaalam ng kanyang pamangkin tungkol sa programang cornea retrieval kung saan pumayag naman na kahit ang mga anak na i-donate ito dahil makakatulong sa nangangailangan. Anya, ang kanilang hakbang ay bilang pagtupad na rin sa hiling ng kanyang asawa na palaging nagsasabing gusto niyang i-donate ang kanyang kidney samantala isang 11 taong gulang ang tatanggap ng mga cornea ng kanyang asawa at pwede umano silang magkita pagkatapos ng operasyon. Sabi niya noon, kung ako siguro willing din akong mag-donate. Nag-text na rin yung iBank na okay yung 2 cornea. Nagdadalamhati kami ngayon pero naaano namin na may matutulungan siya. Masaya rin kami. Nagpasalamat rin ang pamunuan ng ospital sa pangunguna ni Medical Center Chief Dr. Maria Lourdes K. Otaiza sa pamilya ng donor dahil sa malaking desisyon na ginawa nila kahit nasa panahon sila ng pagdadalamhati at pagtupad sa hiling ng namayapang miyembro ng pamilya at para magbigay liwanag sa makakatanggap nito. Samantala, bilang pagpupugay at respeto sa kauna-unahang cornea donor sa rehiyon, ang mga empleyado ng ospital sa pangunguna ni Dr. Modesti Lianyo, head ng Department of Pathology and Laboratories, ay nagsagawa ng Walk of Honor. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radio Lawag. Para sa Bombo Network News, Bombo J. Agnir, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Itong siyam na miyembro naman ng Philippine National Police naka-camp restrict dahil sa pagkamatay ng bagitong pulis sa loob ng kanilang detachment sa Bukidnon. May buong detalye ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Naka-camp restrict ngayon ang siyam ng mga pulis sa Regional Mobile Force Battalion 10 dahil sa pagkamatay ng kanilang kasamahan habang naka-duty sa 2nd Platoon ng 104th Detachment Base na nakabase sa bayan ng Kalilangan, Bukidnon. Batay ito sa kautusan ni Police Regional Office 10 Director Police Brigadier General Lawrence Cope upang malimitahan ang mga galaw at impluensya habang isinagawa ang investigasyon patungkol sa pagkasawi ni Patrolman Jeffrey Dabuco, 31 anyos, may asawa at residente dito sa rehiyon. Sinabi sa Bombo Radio ni Pro-10 spokesperson Police Major Juan Navarro na matapos na paulat na missing si Dabuco noong Hunyo 24 na madaling araw, natagpuan ang naagnas na nitong katawan sa ilog ng Purok 2, Barangay Panang, bayan ng Wao, Lanao del Sur. Inihayag ni Navarro na kabilang sa inimbestigahan ang umano'y usapin patungkol sa suhulan ng ilang mga pagpapalusot na gawain sa lugar kung saan biglang nabigkas ni Dabuco sa harap ng kaniyang mga senior official habang nasa kasagsagan ng kanilang inuman. Kabilang sa mga tinumbok na suspek sa pagkasawi ng biktima ay sina Corporals Robert John Singkay at Neil Magrinya. Maliban kina Magrinya ay may 7 pang mga pulis na kasalukuyang camp restrict habang isinagawa ang investigasyon. Mga personnel na kasama ni Patrolman Dabuco is ni-restricted custody na po natin at nagsagawa na tayo ng immediate investigation as to what happened kung ang nangyari considering na si
Patrolman Jeffrey Dabuco is nandyan lang sa 1004 nag-duty. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Inakusahan ni Russian President Vladimir Putin ang Ukraine at kaalyado nitong West ng pagnanais umano na magpatayan silang mga Russian matapos nga ang rebelyon ng fighters ng Wagner Group na gumulantang sa buong Russia nitong weekend. Sa kauna-unahang address ni Putin sa kanilang mamamayan na simula nang umatras ang Wagner at hindi na itinuloy pa ang planong pag-abante sa Moscow, sinabi nito na nag-issue siya ng isang order para maiwasan na ang pagdanak pa ng dugo at binigyang umano ng amnestisya ang Wagner fighters. Saad pa ni Putin na malinaw niya na nais na mga kalaban ng Russia na Kiev at Western allies nito na tinawag pa niyang parehong neo-Nazi na mayroong mga na magkaroon sila ng fratricide o makitang nagpapatayan ang mga sundalo ng Russia. Samantala, pinasalamatan din naman ng Russian President ang kanyang security officials para sa kanilang ginawa sa nakalipas na armed rebellion sa isang pagpupulong kasama si Defense Minister Sergei Shoigu na siyang pangunahin namang target ng armed mutiny ng Wagner Group. Saad pa ni Putin na maaaring pumili ang Wagner fighters kung aanib ba silang muli sa Russian Army o lilisanin ang Russia at magtutungo na lamang sa Belarus o kaya naman ay bumalik sa kanilang mga tahanan. Nauna na ngang dumepensa ang pinuno ng Wagner na si Yevgeny Prigozhin na sa kanilang nabigong armed mutiny bilang pagsalba umano ng kanilang mercenary group at upang ibulgar ang kabiguan ng liderato ng Russian military, subalit hindi para kalabanin ang pangulo ng gobyerno ng Russia. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Lawyer, Attorney Lorenzo Larigadon bilang Presidential Advisor for Poverty Alleviation. Tiisuno sa Malacanang ang pagbutang dira sa kay Gadon, nga naka-indefinite suspension sa Supreme Court bangod sa verbally assault. May verbal assault siyang ginhimo sa isa ka journalist sadtong nakaligad sining nga tuig. Nagapakita nga pangako sa gobyerno nga hatagan sa nagakaigo nga pagtamod ay isa sa mga pinakamabug-at sining nga pagpanghangkat nga ginaatubang sang pungsod. Si Gadon ang graduate sang Far Eastern University, FEU, Bachelor of Science, nga may degree sa management sa aton sini karon niya nga mga kabombo. Bagong iya sining appointment, nagserbe ini siya bilang managing partner sa Gadon and Associates Law Office, kaga-associate sa San Antonio Abad and Associates Law Office. Kag si suspended lawyer Attorney Gadon, isa sa mga mambal naton ti supporter gid ini ni President Bongbong Marcos, nagpapili gani bilang senador ini sa aton sini nga mga kabombo. Pero kabalumala kamo kung anong iya sini nga reaksyon sang naibaluan niya nga gina-point siya bilang Presidential Advisor for Presidential Advisor for Poverty Alleviation. Yari! Ay eksklusibo nga reaksyon ni Attorney Larigadon nga gipakigbahin sa Bombo Radio. Tagumpay! Werte! Grabe nga reaksyon ni suspended lawyer Attorney Gadon sa aton sinima kabombo. Pero, Aryo, bangod nga siya ang Presidential Advisor for Poverty Alleviation, plano karon sang gobyerno nga pasakaan ang tax sang mga junk foods, mga chips, kag iban pa sa aton sini karon niya nga mga kabombo. Ikaw nga nagapamati dira, magpabalon ka kung kaisa sa mga bata mo, may ara gina nga nagapangayo sila chips, kung ano man dira nga mga chucheryas, kang iban pa, mga junk foods, pasakanin na sang tax.
No, kung for example, tag 28 pesos bi ang bili sa subong, kung ma-implement ini mahimo na 50 pesos. No? Sa aton sini nga mga kabombo, kag damo pagani diri iya sa nga naglibog ang ulo kay man during the time sa nga campaign period, ano ang magluwas sa unity anong kampanya ni President Bongbong Marcos aw? Hindi bala paano buon niya ang mga presyo sa mga balaklon? Partikularmente sa aton sini nga mga kabombo, samahin karon sang bugas, himuon niya lang iya nga 20 pesos ang per kilo sa nga bugas. Pero ang mga junk foods ni nagbarahal, mga soft drinks nagbarahal. Tibot silingon sini mataas naman iyang budget nga iparti ni Sir sa isa ka ginikanan para sa iya sini nga estudyante or sa ila sini nga mga kabataan. Mamahal naman. Sa aton sini karon ni matag palamati. Ti ikaw nga nagapamati subong, no? Mapabor bala ikaw sa pagpasaka or pagbutang sang tax sa mga junk foods kag sweet beverages katulad sa mga soft drinks? Kag iban pa nga mga sweet beverages dire? Abi i-comment sa aton sini nga comment section sa live naton sa Facebook Live kay hatagan ta sa nagakigo sini nga pagtamod no? Sa aton sini mga kabombo ay inyo sini nga mga minsay. Ti may kang tanan sini ano ay hanang sarang nga mahutik ni Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Larry Gadon, sa kay President Bongbong Marcos. Hindi nagwertanong pwede ya kag sarang ya bi nga mahutik dira sa aton sini nga presidente. Mga sampol abi sang hutik ni Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Larry Gadon, engineer lagwerta, no? Tung amo na sablaw, nagahutik siya sa aton sini nga mga taga palamati. Para nga may ideya nakatangdaan no? Sa subong iya nga mga panyimpo nga daw halos tanan nagsaka na, nagmahal ang presyo, why na sang barato subong, pati ang bubot nga dulce kung nag-exister pa na, ti laban-laban masaka man ang presyo sina. Ti pabor baladra ikaw sa aton sini nga mga tagpalamati, no? Nga amo na ang mangin sitwasyon naton pagtimbuok naman sa nga presyo sa nga mga balaklon katulad ni lamang sa mga junk foods kag mga sweet beverages gani. I-comment na sa aton sini nga comment section kay hatagan ta karon sa nagakigo sini nga pagtamod nga may istoryahan taman ang tagsa sini nga mga sentimiento sa aton sini nga mga kabumbo. Ti damo-damo kung nagano dilo, damo-damo ang nagambal nga hindi sila ya paboro. Sa sining tinutuyo naman nga magpasaka sang buwis. Kung si Atty. Larry Gadon sa karon ng iya sining nga posisyon is Presidential Advisor for Poverty Alleviation, anong sarang nimo nga mahambal Atty. Larry Gadon, sir? Bobo! Mga bobo! Di ba simla ko na wala na mabatian ta permiyaw? Sa aton sini nga matag palamati, iho ni karbon niya Ginoo. Anyway, 37 minutos na nga nakaligad karon sa takna sini nga alas 12 diri man sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Ria Mumblan. Ang pagpabalik bala sa mga badyaw sa Mindanao para sa ila seguridad kang hindi penalidad. Iniisuno pa sa Commission on Higher or Human Rights, Commission on Human Rights, Regional Office 6. Ti amo manining nangin halinan sang patut sa dahanay sang mayor sa syudad sa Iloilo kag vice mayor sang Bacolod City. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti nagambal na to si Mayor Jerry Treñas nga kung mangayo pa sa ilo si Vice Mayor Familiaran, i-revoke ko ang deklarasyon sa iya nga personal ng grata. Pero lately may mga ginpagwa naman nga mga statement si Vice Mayor Familiaran. Di ba simula maglabot sa punto nga di ba la uso na subong bumbo Brinan?
inang mga vlogger bla kung nagapatot sa danahanay, ti isitol na lang nila sa ibabaw sang ring Oh? Pati ganing mga bilyonaryo kag mga sos. No? O mga battle na YouTubers na bla? Di pati ganing mga bilyonaryo kag mga milyonaryo. Mark Zuckerberg kag Elon Musk gani kinamati-mati kuno nga maaaway sa sulod sang octagon. Di ba siya maglapot sa punto bla nga ti Jerry Treñas versus Elcid Pamilyaran. The Battle of the Badyaw. Battle of the Badyaw, dahil lagyan. Aranay, seryoso niya balita. I-check na si Bomboria Mumlan sa iya sa follow-up report direktamente karon sa talatapan sa Commission on Human Rights. Bomboria, sa report, please come in. Hindi penalidad, kundi para sa seguridad sa mga badyaw ang pagpabalik sa mga ini sa Mindanao. Ini matapos aman ang kontrobersyal nga sabtanay nanday Iloilo City Mayor Jerry Treñas kag Bacolod Vice Mayor Elcid Pamilyaran sa diin. Nagtabat si Treñas na hindi dumping ground sang badyaw ang syudad mao da mga ini ang ginpasakay pinaagi sa roll-on, roll-off o konroro sa Bacolod kag gintapok diri sa aton sa Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Johnny Dabuco, Direktor sa Commission on Human Rights Region 6, iya ginpayag na apisar kinamatarong man sa nasambit nga indigenous group ang magpadulong sa nagkalain-lain nga lugar sa Pilipinas, kinahanglan sang paghangot nga mayara sang pila ka mga regulasyon nga mahimo nga nagadumili sa mga ini nga magsulod sa Western Visayas, kaangay na lang sang ila proteksyon kag mahilayo ang mga ini sa peligro. Sano kay Dabuco ang pag-limit sang hulag sa mga badyaw ang hindi penalidad kundi agud mapasanyog ang ila kondisyon kag mahatagan sang nagakaigo nga pagdapmod o kon bulig. Ginpayag dugang sa natungdan nga hindi madula ang posible ginagamit ang mga ini o kung gina-exploit para sa illegal nga mga aktibidad. Para sa kay Dabuco, tiun na para sa mga investigating bodies ang pagpatigayon sa investigasyon. Agud may baluan kung matuod nga mayara sang sindikato nga nagagamit sa mga badyaw kag ini man na mahatagan ang mga ginapasuni nga mga sindikato sang nagakaigo nga penalidad. Yari karon aton man pamatian si Attorney Johnny Dabuco, Director sa Commission on Human Rights Region 6. Sa right to travel, we have to understand that this is a basic human right, ang right to travel. O galing, ining right may also be regulated or derogated. For instance, sang times ang health emergency, ang aton right to travel na limitahan. It may also be possible na ang right to travel ma-regulate kung may order sang korte, like may imprisonment. So, ang aton right to travel, hindi natin na-exercise kaya we have to be placed in a detention facility. There are also instances nga kung ang purpose sa pag-limit sa aton right to travel is for our protection and for the protection of the general public, then pwede siya or hindi natin fully exercise ng inyong kinamatarong. Sa part sa mga badyaw, ang isa siguro sang pwedeng ma-raise nga justification para nga hindi sila makakadto sa isa ka lugar or ginakuha sila kag ibalik sa ilang nga ginhalinan, is the fact nga ang purpose ni is para ma-proteksyonan sila or para man sa ilang benepisyo. Kaya we have to also to accept na kung aris sila sa, for instance, sa Iloilo City, yan ilang means of livelihood ang pagpangayo-kayo. And sometimes na-expose sila sa danger. Expose sila sa weather, expose sila sa elements of nature, expose man sila sa mga danger na kung mabungguan sila sa lakyan.
So siguro isa sa mga reasons nga ang aton government ginatipon sila kag balik dito sa ilang lugar. Pero ang lantawon man naton nga ini nga paglimit sa ilang movement, hindi nga punishment or hindi penalty. So dapat ang purpose ini para mapasiguro nga maproteksyonan sila na ma-improve ang ilang kondisyon. That's why may mga guiding principles, may mga protocols na dapat sundon. Like hindi lang basta-basta nga ikarga mo sa isa ka barko, ibalik sa lugar. Dapat may proper coordination with the government agencies. Kaya iti lang taon naton nga aton gobyerno, Badyaw man ini sila, IPs man ini sila. Ang bottom line, Pilipino ini sila. Nga dapat proteksyonan, dapat tagaan sa nagkakaigo na serbisyo sa aton gobyerno. And we have government agencies nga mandated sila. We have the DSWD, may araman kita NCIP, para nga mapasiguro plus ang LGU. Pasiguro nga hindi lang sila hindi magutuman, hindi sila ma-expose sa danger. So it's not just about bringing these people back dito sa ilang lugar. Ang ginalantaw nato nga ibalik naton dito kag matagaan sila sa nagakaigong assistance. But this deportation, attorney, is a short-term solution. Yes. Is there any long-term solution nga mahimo ninyo nga ma-recommend sa mga concerning agencies, attorney, agud no nga mayara sa nga palangabuhian, mayara sa puluhaan para sa ilang matag-adlaw ang aton mga kauturan nga mga badyaw? Yes, correct ka dira. Kagti siguro ang tanan naka-observe man nga yearly or kung hindi man gani binulan lang nagabalik-balik, nagaliwat-liwat ang ining nga issue sa mga badyaw. And ang nabalaan man naton nga ang badyaw mga kuan sila ng gypsy. Ang ilay nga daw ginatiniran na dagat. Pero ti kun lang taon ta ang reason nga nagapadto sila sa mga ibang na lugar, bangod sa kapigaduhon siguro ay isang means of livelihood sa ilang lugar. Hindi taman dira ma-discount ang possibility nga gina-exploit sila o may mga tao nga hindi nga ang intensyon nila ya pangwartahan ang ining nga mga utod naton nga mga badyaw. Sa question niya sang durable solution, iti kun lang kauta ang ini nga aksyon nga ibalik dito sila, hindi ultimate nga solusyon para nga ma-ensure nato nga hindi na matabo liwat nga magbalik naman sila. So kung natutang bottom line is kapigaduhon, di ang pinaka-maayo siguro nga response ng government is tagaan sila ining mga tao sang way nga maka-income sila nga not necessarily nga maghalin sila sa ilang lugar. If I can still recall kadamo na pila na ka mga tinuig nga ang aton nga mga concerned government agencies naga-meeting sini, naga-plano, nagahimo sang mga decisions. I just don't know kung ano ka successful ang implementation ng program. Pero hindi naman siguro or new sa tanan nga government agencies ang ini nga problema. Kanang wala naman nila ni kung anong mga solutions or actions nga ma-improve or maging long term para sa siningang mga tao. So ang aton niya I say nga ang aton gobyerno should implement a program nga matagaan sila sa nagakaigo nga palangabuyan sa ilang lugar. Plus siguro ang aton law enforcement agencies ang aton nga mga
investigating bodies, time na siguro para na i-strengthen pabaskugon pagid ang ilang nga pag conduct sang investigation para mabalaan kung matuod gid man ini nga may mga sindikato na nagagamit sa sining mga badyaw para nga matagaan sa nagkaigo ng mga penalty. Ang worst ini is kadamo sa mga kabataan nga ginadala nag in-expose sila supposedly ng mga kabataan na sa eskwelahan kung magagmay pag dapat hindi man sila ma-expose sa elements like sa init, sa ulan kag may proper nga niilistaran So sa dira palang obligasyon nasa gobyerno naton nga mapasiguro nga maimprobar man ang pangabuhi sa mga badyaw. Si Attorney Joe ni Debuco Bombo Cham, Director sa Commission on Human Rights, nagkakatapat suno si iya nga mayara sa nga programa nga idisenyo ang gobyerno para sa mga kauturan naton nga badyaw. Agud no mayara sila sa nga kuhaan sang palangabuhian kag patiman nga mayara sila sa may look forward bala Bombo Cham. Bangod ini kulang pa lang ini sila. Kahapon nagpadulong man kita sa Department of Social Welfare and Development Office kag nagtanyag man ini ang ahensya sang 10,000 pesos nga cash assistance para sa mga badyaw. But mo to gani Bombo Cham, nagapabilin namang ining short term nga short term bangod hindi pa ini sustainable para sa mga badyaw bangod ano pa ni sila sa segregate ni ini sila sa nagakadto sa iban nga mga lugar sa Pilipinas agud nung magpangalimos mas nami kung mayara sila sang maayo gid nga kuwaan sang ilang nga palangabuhian Bombo Cham. Amo na ganing ang balbala kay ginani Monsignor Militon Oso nga ti ang mas nagakadapat sini nga mayara kaya kung tani isang nga nagakigo sini nga concern amo ang local government unit kung sadiin ini sila halin, no? Pero ti naghalin na to sila gani sa ila sila kung din man nga lugar sila na naghalin sa parte Mindanao kay pigado man to ang pagpangabuhi. Pero hindi man nila masalig mo kag sarang masangat ang ila sila nga tinae kag all throughout sa ila sila nga pagpangabuhi di sa ibabaw sa nga kalibutan mangilimos sa gilamang ini sila bumuriya. Nagakadapat man ini nga magtuon sila kung paano nila matustusan ang ila sa kaugalingon nga pamilya sa tagsa ka matag adlaw, no? Pinagi abi sa trabaho, pangita trabaho kung ano pag iban nga asara nga mahatag sa aton sini nga gobyerno. Ang gobyerno naton abi do mahilig bala iya hatag sang assistance nga nagalapot sa punto nga magsalig na lang iyang mga tawo nga ni. No? Katulad na gilamang sang mga way taman ginatamay but kung kay isa bala dapat maghimakas man kita, no? Ang kauturan naton nga mga pigado maghimakas man mangita man sang mga pamaagi nga hindi nila pagsalig sa gobyerno, hindi nila pagsangat sa gobyerno ila sini nga tinae nga on their own, no, magkatindog sila bala kag sarang nila iya nga matustusan ang ila sini nga pagpangabuhi. Kung pigado gid katama ti pasalamatan tang ginahatag sang ang ayuda sang gobyerno, pero hindi naton iya sa pangkabilugan isalig na lang dira kung ano ang mangin futuro naton Abomuriya. Balikan ko man toon nga nangin pahayag ni Monsignor Meliton Oso, Director sang Haro Archdiocese sa Social Action Center nga kinahanglan naton ang mga alright, ini si Bombo Ria Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Ria sa imo sining balita. Now ti suno sa DSWD may 10,000 pesos sila nga ginhatag per family para kuno nga financial assistance. Ti pag-abot ato nila sa ila sini iyang lugar. Now, kung maubos ang 10,000 pesos, what will happen? Anong matabo? Mangita naman sila sang pamagi, agud nga makabalik naman o kung makapadulong naman sa iban siniya nga mga lugar, kag dito naman pangilimos. Sa aton sini nga mga kabumbo. Dugangan pagid sang
ginapahayag karon nga mga espekulasyon nga mayara sang mga tawo sa likod sindikato nga nagauyat ni sa ila. No? Kag ginasugo sila nga ginagamit sila agud nga magpakilimos. Pero nagalibog man ganiyang akon sin nga ulo ko'y ngaman. Hindi bala mayara kita sa ginatawag nga Anti-Mendicancy Law of 1978. Ang layi nga ang paghatag sang limos sa mga needy nga tawo hindi eksakto nga pamaagi agud nga magbulig sa ila. Sa baylo ini tuga lamang sang pagdamo sang numero sang mga nagapakilimos diri sa aton siniya nga lugar. Ti diri karon kag makambal kita nga ini bala applicable sa gyapon diri sa pungsod Pilipinas. Is anti-mendicancy law still applicable in the Philippines? Sa aton sinimatag palamati? Now, ang local government unit gani diri sang syudad sang Iloilo pinagi abi sa bahin sang Public Safety Transportation Management Office, no? Task Force sa Morals on Values sa Formation. Sila ning nagaregulate sang mga nagaliuliho subong man nagapangayo-ngayo lang ang mga kabataan. Sa aton sini nga mga kabombo diri sa syudad sa Iloilo. Kung kisa masumalang naton dira sa tunga sandalan, sa higad sandalan, nga kung sa niinti, yara sila sa risgo nga mahaplidan, masagiran o kung mabungguan. Tiyan mo man isabahin karon sa mga badyaw. Galing ang mga badyaw kung sa mga aswang masupog pag ginisla. Kaya nagalabot niya sa punto nga nagapanaka-naka ni sila sa mga salakyan sa kapin pa kundi pampasahero kag manginlimos. Nagapanulod-nulod di sila sa mga restaurant sari-sari store o restaurant sari-sari store, mga karinderya bla, mga fast food chain. Kag magpangayo-ngayo, kag kung hindi mo matagan o kung kulang hatag mo, ginahaboy ka ba to, ginaduplaan ka o kung ano pagin sinadira ang violente sini nga pagahimuon nila sa imo? Nga nangin problema naman iya sa aton sini nga sosyudad. Ang mga kasubong sini nga sa isang tawo. Tiginatun-an karon kag ipalabot niya ang concern ni Monsignor Militon Uso adtong ginhimo sang local government unit sang Cebu nga ginatagan iya sang nagakigo ng tulupangod ang mga badyaw dito kay gintudloan sang mga pamagi agud nga makatrabaho sila. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kung tani dapat amo sini kag malabot man tani sa punto nga husisaon ini sang aton iya nga mga law enforcement agencies kag sang aton sini nga gobyerno kun balano kumatuod ining pahayag nga may mga tawo, may mga sindikato nga nagahupot sa mga badyaw kag amo ang ginagamit sini nila agud iya nga magpakilimos, ginakwartahan sini nila sa aton sini nga mga kabumbo. Ti bangod sining badyaw, sus Maria kag Gusip daw hindi man niya maglayo karon nga mas init ang sitwasyon sa tunga sang alkalde sang syudad sang Iloilo kag sang Bacolod City. Although waay sang may mga ginamensionar nga mga pangalan pero nagapadayon ang ila sini nga patot sa dahanay sa social media. Tiyan mo tumla kang inaambal ko bla, engineer?
Bumbomel, kung basi maglabot sa punto, bala nga, uso na nangadaan sa mga ang mga vloggers na bala nga nagapabati-batianay sila sini nga mga vlog, tapos naghangkatanay, no? Tubangay na lang sila kuno sa ibabaw sang ring, sa octagon o kundiin. O pareho man bala? Sa sining ginaistoryahan man sang bugo sining social media ang posibilidad nga mag-atubangay sa sulod sang octagon, no? Ang duha ka mga social media billionaires nga sanday Elon Musk kag Mark Zuckerberg. Sa aton sino makabumbo. Pero gilayon man ini nga gindipinsahan ni Ultimate Fighting Championship President Dana White, sila niya hindi niya gimmick no? Sa aton sila nga mga kabumbo. Apisar ini mga ultra-famous billionaires nga may zero professional fighting experience, kag sarangin niya nga makadwilo sila sa sulod sang octagon. Oh? Last week, nagtakop ini sa Twitter kag Tesla CEO nga gina-challenge ang CEO sa Facebook and Instagram parent company nga Meta sa isaya ka cage match. Gilayon man yung ginbaton ni Mark Zuckerberg. Oh? Tiya mo lang na kuno hambal ni Dana White ang kinahanglan niya nga makita. Sa aton sino makabumbo, pagkadason nga adlaw, nagpakigistorya si Dana White sa kay Elon Musk kag kay Mark Zuckerberg sa telepono, parte iya para iyang matigayon na ining sambuwa nila sa sulod sang UFC. Kag suno pa sa kay Dana White, ang duha sini ka mga lalaki ang dead serious sa dayon sang cage match nila duha. Sa aton sini makabumbo. Oh? Tinamo na subong ang kontratahay nga sambuwa sa ibabaw sang ring mo. Dumduman nyo sadto ang si John Gotti, the third black, kag si Floyd Mayweather. Nga, sus Maria kagusip, nagarambol diya. Oh. Nagrambol to. May mga inaway pagid sang mga vloggers bala nga ang iban ti drama for the sake iya nga makaganar sang kwarta, pero ang iban niya tutuon. Oh? Mga katulad dami day Mr. Mainit kag si Rindon Labador la. Pero ay pag sila ng buha sa ibabaw sang ring, ano pa lang to ya? Basket lang? Pag basket, pag sugod lang. Paglusot pa lang ni Mr. Mainit, way abla si kuhon sa pipingig si Labador kag pag dukoya, pinusangan niya timan. Oh, kunti tila pungulay. Pero kabay patani nga sa patot sa dahanay, hindi na maglabot sa punto, nga kinanglan taman niya installanda sang installanta ka boxing ring deres may Freedom Grandstand or sa Sunburst Park. Oh, para iya nga magboxing man si Mayor Jerry Triñas kag si Vice Mayor Ilcid Pamilyaran bangod gid lamang sa sining Badyaw. Pululigin nyo na lang ni. No? Pululigin nyo na lang ni nga mga local government unit kung anong sarang nyo nga mabulig para nga mahatagan sang nagakigo man iya nga palangabuyan ining mga Badyaw kag hindi na sila magliniho-liho. 4 minutos na kaligad sa takna kalawna. Sa aton sining pag panumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa palatuntunan na bumbuaray sa udto. Driver sang sports utility vehicle nakabunggo sa poste sa Plaza Mulo. Sa ginusisa sang kapulisan, ang rason sang driver babae mo. Nakita igi kuno nga pagwa sa isa ka lodge ang salakyan sa iya sining bana. Or nagasakay ang iya sining bana sa salakyan,
Ti dito yung kagagin lagson niya kung tani ni. Tigaling kinakabunggo siya. Pero ang bansang pulis, yun ay managagwa sa amon ng investigasyon. Pero, may mga nagagwa karon ng istorya sa palibot nga daw amo siniyang senaryo. May follow-up report ni si Bombo Joe Marvilla, balikan tayo ni matapos maman ang pinaka-importante sa mga panomdom. Oras, 4 minutos na nakaligad sa tak ng alauna. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 25 to July 1, 2023. June 30 is a payday. Sa sining isa sa mga importante nga mga inadlaw sa Hunyo, hang out and dine sa Plazuela de Iloilo and be entertained by the Rains Band sa Thank God It's Payday, coming your way this Friday. Umpisa alas 6:30 sa gabi. The Creons Band, one of Iloilo's best pop bands, is overflowing with excitement sa paghatag sa inyo sang 2 ka oras nga great musical show sa concert at the Plaza. All yours sa Hulyo 1, Sabado, sumugod alas 6 sa gabi sa among musical show. Napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 2, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghiwaton sa Latolda, magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga matuod nga makapatawad sa mga nag-hurt sa aton so that in return mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova.
Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong... Sa nga bombo hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa gyapon kaupo nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Joe Marvilla. What's the latest update sa sining nakabunggo sining Salakiano? Sa poste dito iya sa may distrito sa Molo, ang impormasyon nga nabaton sa Bombo News Team
nasiplatan kuno sang asawa kay ginasundan niya nga nanang iya sining bana, nasiplatan niya nga bago lamang nga nagwa sa lodge. Sakay sa salakyan, tigin lagas niya ini. Rason nga madasig man iya sining padalagan, na lose control siya, nakabunggo sa poste. Ano yung investigasyon sa pulis? Bombo Jomar sa report, please come in. Disgrasya ang naagom sa 52 anyos nga babaye matapos ginapayag nga ginlagas ang sining nga bana Bombotsam nga magulangwa sa isa ka lodging house diri sa bay distrito sang Molo, no? So based diri sa pakigangot naton sa Molo PNP sa persona diri karon ni Police Senior Master Sergeant Edward Barida, bali amo na siya ang traffic investigator. Ang background sa Bombotsam, bali mga takna alauna sang kagahon kasi nagalan ulan, madannog ang dalanon diri sa may corner, lako na lingkad diri sa may area sang Baluarte, approaching ka diri sa may Molo Plaza. So diri gini sang intersection, no kon diri nga corner, natabo ining aksidente. No tiko mo nagalan ulan, kagabi ito sa pag-imbestigar sa pulis na medyo madasig ang pagpadalagan sining babaye sang sining Montero Sport sa may area, rason nga waya ma-anticipate kag naglapaw sa may gutter ang salakyan kag bumunggo pa ini siya sa poste sa isa ka telecommunication company. Amo to nga doon nadugayan patong pagkuha kay ginahulat pa to ang telco nga ti makaproceed. Agod nga makayoto ang linya kag makuha na ang salakyan nga nagabalabag sa higad sang dalan kay kun kita baglantaw ang unahan nga porsyon sa salakyan dumiretso gid sa may porsyon sa plaza Bombotsam, kag ang likod nga porsyon may gamay nga nagalabaw sa kalsada. Ang kung magliko ikaw ti kun hindi ikaw abi pamilyar sa lugar, so posible nga masalakay yung paning salakyan kay tuway ito makuha gilayon sang patagiya, no? Ang salakyan. Way man sang pilas ang babaye way man to gani mag-activate, no? Ang yasiding airbag kay tikon apersado ang pag-impact sina ma-activate na mo ang imo sining airbag. So sunod sa pulis posible nga tiway gid to alampot abi o kun way gid to agit ka apersado ang iya sinikipak amo to nga way maka-activate ang iya sining airbag kag based sa sisa sang pulis may mga dokumento man naging present to ang driver kag sining lisensya kag rehistro sang iya sining salakyan. Now gipamangkot taban si Police Senior Master Sergeant Barida regarding this information nga ti nabaton man naton nga amo tong rason kuno nga ti nagadasig ito pagpadalagan ining asawa pangod nga ginalagas kuno ang sining bana halin to sa isa ka lodging house sa may distrito sang Molo, no, especially sa may barangay Baluarte, no, kay man ang barangay nga gintumo diri sa pulis. Pero gin-confirm diri may Senior Master Sergeant Parido o kon Barida nga hindi pa dilagid certain kung amugid man ina ang rason. Iti on nga investigation diri nga ginatutukan nila nga ti may kadasigon ang pagpadalagan kag ikaduwa ti way na to anticipate nga likuon ang area amo to nga ti dumiretso ini siya sa may Molo Plaza Bombotsam. Kuha man sang may may nadalahi kung may na bungguan ini siya nga may individual o kung masalakyan sa may nasambit nga lugar. Si Police Senior Master Sergeant Edward Barida sagma pagigungutan diri sang Bombo Radio. Kasya ni sa mga around alaon na medya sang aga. Okay. Alin sa ni sa may Baluarte, padulong di sa plaza sang pagliko yan na gaslayo raw ay yan naman yung mayo ang salakyan niya kag nagdiretso sa poste sang PLDT yan. Ano kadasiglagan niya sir ma-estimate nyo? Hindi talang ma-estimate parte sa iyang kadasigon kay hindi ta ma-estimate ang iyang kung ano kadasigon sang lagan niya. Okay. Ano kinakaaga ang dalan madanlog sir ako? Ay nag-inulan sang aga so mabasa gid kag madanlog ang karsada.
So sa paggulpe siguro tursim lang nag-slide ang iyang salakyan. Ang guma way nakakubot. Maliko sa gali din no, pakadto sa di sa Sama pakadto sa ano man. OMH. Oo. Okay. Anong driver sir laki ba? Bye sir. Sa driver 52 years old. Okay. Ako no kumpleto man sa mga papeles, dokumento. Kompleto man sa sir sang pag-check ko sang iyang dokumento kompleto man sa mayara sa driver's license ka kompleto man ang iyang aresto. Oo. The time all due respect man sa iya, ano nagapanimaho sa ilim noon or ano sir ang process mo? Wala. Wala sa nakainom. Wala man sa ano. Pure, gid saya conscious man sa. Way man sa pilas sir lawas. Way man sa pilas ay lawas kay pag-check ko maskin ta way man sa check sang sakit sang lawas. Oo. Ang sa salakyan sir makita mo sa sulod ano do nag-activate pa ning airbag ya or wala ka-activate ang iyang airbag. But silingon ay nakalabot sa iya guro nga range sang ginapangayo sang limit sang ginapangayo sang airbag para mag-activate ang iyang airbag. Anong na-damage ato sir ya? Ang na-damage siya ang poste sang PLDT. Kag ang mga tanom dira sa may island. Anong gagawa sa investigation niyo sir? Nga anti nakaano sa to nakadumiretso sa to sa area nung mga possible rason. Ano nga halin sa may Baluarte pagpalabot diri sa may pagliko tungod madanlog ang dalan wa ay saka pa maneuver dayon. Wala diretso to ang sa poste ang iya nga salakyan. Regarding sa sinilitabo may mga information kuno sir nga do may ginalagas nga nga individual kag do do banayan kuno. Do ginalagas. Ay ko ka purely vehicle accident lang akon nga investigar parte sa dira. Pero way man sa ka-mention simo kuno nung rason nga do dali sa. Way sa ka-mention sa akon. So man lang gid Oo, purely lang gid akon nga ang pagka-disgrasya. Si Police Senior Master Sergeant Barida no. Balik-balikan naton ang area diri Bobotsam. Agod nga ti makapangusisa kita dugang regarding sa sining natabo no nga aksidente sa may area kag ti nakaplupangkot man kita to especially sa mga pumuluyo nga ti ara sa lugar sang natabo ining aksidente no. At tawgon ta lang diri kay Toto Rodel ang isa ka concerned citizen sa lugar at tinatimingan nga adra gid siya sa area sa natabo kina kagahon. Base sa sining pagpalisayon dari Bobotsam nga madasigid man no ang pagkadalagan sining babayi no sa sining salakyan kay ti amo man ang information dito nga nabatian niya nga ginalaga sa kunong sining bana halin to sa may lodging house sa may Baluarte. Fortunately pag-abot sa lugar posible na anticipate sining babayi nga diretso ang karsada sa may plaza pero way sa kabalo nga golpe la kuno lumiko ang sining bana patuo ang kun pa patuo ka diretso ka na to sa may city high mo sa may eskwelahan bla so mo na nga siguro abe ka babae madiretso galit mo golpe lumiko tapos nagliko man siya kag pagliko golpe ti kumo nga manadlok ang dalan amo to nga na outbalance na siya kag dumiretso to siya sa may gutter Bobotsam mo na ang natabo kag based on kanay siya information nga nabaton nga do halos do mga duha kuno ka oras patungulat sang babayi to sa Sagwa Kalads antis nga ti ginsundan to ang iya sining bana ang natabo diri kay do na ulihi kuno ni ang babayi kay ang pagpark kuno sa salakyan sa Sagwa bla sala ang posisyon kay ang salakyan niya dito ga patubang sa may Peaceport. So pagwa kuno sang banay to sa salakyan way talaga balo kun bala may upod or ano amo to nga ti nakita niya nagwa sa may exit. So dito nga nagsunod siya pero nag-U-turn pa siya kay ang direksyon diri pa kadto sa plaza mo. So mo to siguro na ulihi siya kay nag-U-turn pa siya Bobotsam. Hasta nga nasundan niya to dito na sila
butay to abi sa may plaza sa Molo, prote dito na lang ang statong babae, abangod nga na disgrasya ini sa iya sininga salakyan. Babutsam. Ipabati tabla si Toto Rodel sang mapakigangutan dere sang Boborhadyo. Niya sa bahay, digto tanay malabal, kaya biya one way, taway mo. Ang yaya nga ginalagas, dere nagliko, pasitiyay. Pero siya yan nagalangalang, ro sumaka, tasaw. Why lang ko kabalaw, mga bahay na. Madritso sa tanay. Madritso sa, tiguro kita yung likuan, nalangalang sa liko. May ginalagas ha? Oo, may ginalagas. Sino ko nalagas ya? Muta, sino tong auto? Matay ko, banaya man to. O ano man to, ano? Nalagas sa banaya? Tao. Di nali banayaw? Dito sa lalin, sa may Dragon Lodge da. Oo, kita ka sa ulat-ulat mo lang sa nuna mo. Sa digtop lang, oh. Diyan mo na pagpakato sa banaya, sa Pamulo. Nagliso, masalagas man ng yate. Abiyaguro, one way daw. Sino gamba ngalin sa Dragon Lodge? Kaya mo man ang kay Yabana, amo tong sundan mo, nagwa sa ang auto, nagwa sana mo tong sundan niya. Wala ko balong banaya to kung ano to. Sino gamba sa Dragon Lodge kuno alin? Ang isa ka di ang alin sa Dragon Lodge nga auto nga nalagas siya. Amo to nung iya nga bana. Amo to. Pero sino gamba nga sa Dragon Lodge alin gito? Tricycle driver to nga amigo ko man. Pati mo mada. Mga pila ka kilometro lagan niya, kilometrahe ya, dasig. Do may persamang ro gamay sir, oy, siyempre gabi nga ibol ya diyon mo. Mayo lang ane kay wala sa may ginsugata daw, may sugata tit tumpilak nito na eh. So kung na-anticipate taning maliko sa nakapreno sa Via Madritso? Oh, ya, very tang dalan mo milikuan ni Galeo. Kaya mo ni saka to saw. Mo man na ako. Amo to ang panasayon rin ni Toto Rodel. Bali ang salakyan, diin Bombo Jomaraw, ara nagahulat sa Guasang Lodge? Sa Sagwa nakaladji. Okay. So, saan pa siya nagahulat? Paano na-establisar nga nagahulat siya? Amo gani kay ang migo yato kunong tricycle driver dito sa lugar. Kasi gabiyahe mo. Kaya muna siguro ginsunod yaman sa plaza kay ti kumo nga nagalagsan ay amo to ang ginrelay yaman to kay Rodel. Mati mo na agwa karon ng istorya. Ano lang assume kita nga bana adtong yara sa auto kay ang driver sa nakabunggo sa SUV babaye. Yes. Pero hindi man gid siling iyang 100% amo gini ang sitwasyon. No? Sa karon sini nga mga tinion but sandig iya sa mga pulis bangod sa kadanlugon o kung naalang-alang siya sa iya sini nga pagliko, that is why nga nakabunggo saya. Pero wala iyang mga kapulisan naton nalakip sa ilang investigasyon nga may ginlagas siya nga auto nga nagwa sa isa ka lodge dira sa may distrito sa Mulo. Yes. Amo nang nagagawa diri nga istorya. Kag base man to kay Rodel, kay tiko mo mga dua kunong oras tong hulat ya bubutsam mo antes magwa tong banaya. Nagpamahaw pa kuno ning ining babayi, ining 52 anyos. Kaya siyempre dua oras hulat mo damo. Tigin tamangkot taban kun bala tigin sa ruso yato sa sulod tiway na makuno kay do nahuya kuno ning babayi. Nga magkompronta to abi sa sulod amo to nga ginhulat lang nga magwa kagin sundan. Ang salakyan nga tiya na ginalantaw nila mo to kunong banaya. Namahaw? Sa diin namahaw ang bang babayi? Dra kuno sa sagwa malang kay gahulat sa mo. Basi ko nagbakal bansa kun ano da kay mo nang information diri nga nabaton ta. Pati siyempre 2 oras lang hulat mo. Siyempre kung So ini tanan Bombo Jomar ginaaligar sandig sa pahayag suno no mga mo sini nga istukada pero why pa niya sang specifics diri kon amo ginman ina klarohon ta lang Bombo Jomar pero ang senaryo nga na monitor sang kun ina ang gulo nga may ginabantayan sa, may ginulat sa, may ginlagas siya. Sandig iya sa obserbasyon
sa mga nakakita dira nga may ginahulat nga magwa ining driver sang SUV. Kag kung sino man tong driver sang SUV, kilala ito ang auto or ang sedan nga salakyan, amo to kag lagson niya tani Bombo Jomar. Sandig sa kung paano iya naplastar suno sa mga nakakita dira, but sa pulis naton iya it was purely accident. Bombo Jomar. Yes, amo na ang sa side sang pulis nga ti only amo to ang faktor nga ti madanlog dalan kag medyo may kakadasigon ang pagpadalagan. As to the reason nga ti nga madasig ta muna on pamatian tang hambal kapamuluyos palibot nga ginalaga sa kunong banaya. Halin to sa sulod sang lodge Bobotsam amo na ang ginalikat ni Karusaton sang pinakapamuluyo nga ti aton man sining nga na pakig angutan. Kung butang tagin man natin no sa akong nanogin makpamatuod kung ba na yung man to kung ginalaga sige man posible nga madasigid man ang papadalagan kaya ti gusto mo sundan mo Bobotsam kung tuod gid man nga ti amo na ano sa do gina sundan niya ang yasini nga bana sa amo na nga tion kay opportunity ti mayo la kay duay to sa may salakyan tong sumalang kay dutuyo pakunutan itong mga counterflow tong babae. It means do baguhan nun pa siguro sa lugar. Amo na nga gulpil at lumiko ang ginasundan niya. Kag siguro sit nag-attempt pa sa magliko. Galing Timothy, dumiretso na to sa may sa may plaza. Ining nasabit karon nga driver mo busap. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta radio. Bombo. Salamat ginda Bombo Jomar Villa. Now, duha karon ang senaryo sina diri. Suno iya sa aton sini mga kapulisan, disgrasya ang natabo, out of control kay do hindi sa ulado sang driver ang nasambit sini iyang lugar. Pero suno naman iya sa mga tao nga ara dito kag naka-obserbar, naka-notisyar nga amo na ginaaligar sini nga may ginbantayan ang driver sang SUV. Pagkakita may nagwa sining auto halin sa lodge, amo man to kag nagkuripa siya sang pag maneho, no? Ila na lang to ya assumption or presumption sang mga bystanders or sa tricycle driver nga naghambal siya nga banay tuguro sang matukiban na nga ang driver sang SUV babaye. Oh, pero ti why kita makaibalo sa matutuod sini nga istorya diri banwa? Kung ano man ang natabo sina diri. Sa aton sini nga mga kauturan. Pero sa mga kasubong sini iyang sitwasyon, ano ayhan ang yara sa sulod sang paminsaron sang driver sang SUV? Kay ti kon piho niya malang, makasigurado malang siya nga ti granting for the sake of discussion, sandig sa ligasyon. Banay ginaman adtong yara sa sulod sang lodge, pwede man siya pangayo sang assistant sa aton sila makapulisan. No? Kag magpadulong dito sa sulod. Sa aton sila makabumbo. Kung aksidente ining natabo, maybe because may mga mechanical failure or human error man nga natabo, rason sa nga pagkadisgrasya. Sa aton sini mga kabumbo. Pero ining madakpan o kung ginasuspitsuhan nga yara sa sulod sang lodge or whatsoever, granting for the sake of discussion, kung balaan mo malang kung anong klase sang salakyan, ang salakyan sang imo kagugma, bana or whatsoever, may kung upod mo yung pulis, no? Nangayo ka police assistant, may kinamatarong ang gina nga magpangusisa dito sa sulod.
O kung dito pa lang nadakpa na kung tani sa aton sini nga mga kabombo. No? Pero maayo man gani kay waay sang serious injuries nga natuga iya sa driver sining SUV. At the same time, waay man siya sang may ginbungguan, no, nga nakaago man abi sang seryoso nga kapilasan. 33 minutos sa kaligad sa takna sining alauna sa aton sining pagpanumbalik ka Banwa Iloilo Provincial Government. Wala nagauntat sa pagpanuktok kag pagpamugtaw sa mga pumuluyo nga ipabilin ang katinlo sa ila sining apelibot. Iniagod nga malikawan man ang anuman nga sahi nga balatian Istoryahan tani pagbaliktad diri sa bumuanay sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang liso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas
agud makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage. Standard time 41 minutos na nakaligad sa tak ng alaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Isa sa mga makabig naton epektibo nga pamaagi agod iya nga malikawan naton ang pamalatian. Amo ang pagtipig sa aton sini nga palibot, pagtipig, paglimpyo. No? Ti malikawan ta ang mga sa isang pamalatian katulad gid lamang sang dengue, Japanese encephalitis. No? Iban pa gid sini iya nga pamalatian nga tugasan nga mahigko sini iya nga surroundings, sarang gina naton iya nga ma-prevent. Yang mayo sini kay kung diri ka mabangko sa prevention, hindi ka na iya magastuhan. Unlike iya nga ti kung maigo ka na sa balatian, bakal ka bulong, hospitalize ka, damo ka sang i-undergo nga tests, magastuhan ka gidira sa aton sini nga mga kabombo. Rason nga ti ang provincial government wala kuno nagauntan sa pagpanuktok kag pagpabugtaw sa mga pumuluyo nga ipabilin ang katinlo sa palibot. Si Bobo Lindsay may follow-up report. Lin, sa report na please come in.
wala nagkakataka kag wala nagauntas ang pagpanugtok kag pagpabugtaw ang Iloilo Provincial Government sa mga pumuluyo nga ibagilin ang katinlo sa palibot. Ini kasunod man bongot sa mataas nga kaso nga record sa probinsya sa Iloilo with regard sa Japanese encephalitis kag dengue nati amo ning mga balatian nga dalayas sang lamok. Sa pagpakigangot naton kay Miss D. Peña Florida, Senior Environmental Management Specialist sa Provincial Government and Provincial Government, Environment and Natural Resources Office, iyaging pahayan na tinagapadayon ang municipal-wide clean-up drive subong na ginahimo ni isang tagsa ka mga local government units. Actually, sa palabuton nga June 30, Biyernes naglaw, may i-deploy man ang provincial government nga limpyo dalanon task force agad natin mag-checkya sa mga kabanuhanan kung bala na-maintain o kung na-sustain ang pagpanglimpyo sa palibot. Ang maupo rin sa pag-checkya amo ang Iloilo Provincial Health Office kaya nahibaluan mo nato ng Provincial Health Office amo ang naga-check kasi amo din ang naga-record sa mga balatian dari sa aton sa probinsya sa Iloilo. So sunod dari kay Peña Florida nagakadapat nga mayara sa local policy ang banwa nga ti mapabilin kada semana o kung kada Sabado abi or kung ano man ang madiskusyonan kag paboran sang tagsaabi ka local government unit kung ano man ang adlaw nga available sila para nga ti makapaninlo sila bala nga ulupdanay sa ila matagsa ka mga lugar. Pero tisubong na Environment Month nagakadapat gid nga tipukawon ang mga pumuluyo sa kada kabanwahanan bangod kun kaisa sunod kay Peña Florida kasubo lang tawon nga sa simple nga paghaboy sa basura hindi kaya maobra sang iban dugang padali sa natunggan apisal ano pa kahugot ang ining implementasyon sa mga pulisa kung ang paminatasan sang tawong hindi magbag-o manginwala man sa gihapon sang pulos ang anuman nga mga regulasyon kag ordinansa ang ginapatuman sa isa ka lugar. Dugang padarino sa natungdan, hindi lang ang environment ang maprotektahan sa pagpamimpyo, kundi ginaproteheran man ini ang ining ikaayong lawas sa mga tao kag mapahilayo kita sa anuman sakit na tidalaya sang kahigko sang lugar. Yani bala ato babatian na pagpahayag ni Miss D. Peña Florida. Since last week, nag-start ng ating mga municipality, nag-municipal-wide clean-up sila. And this coming Friday, June 30, maga-deploy ang aton nga Limpyo Dalanon Force, ang aton nga civil defense truck sa every district diri sa province para at least ma-check to see to it kung na-maintain, na-sustain ang pagpanglimpyo sa bilog nga probinsya sang Iloilo. May iban, ma'am, nga mga grupo nga magaupod sa Friday for a clean-up drive? Okay. Ang sa Friday nga maga-join lang ang aton diri sa province at the same time arang aton nga provincial health kay since ang gina-push man ni naton ang sa dengue prevention naton at least maka-advance kita hindi naman magtuging ang dengue cases. So far wala kami nag-invite from other groups, from other agencies. Only the municipalities down sa barangay level din pa-mobilize gidi naton nga magulag sila tanan kay since daw na-institutionalize na ni naton ang pagpanglimpyo so daw sila na lang mismo nag-initiate nga i-sustain ang ini nga program. Okay, pero ano ni siya, ma'am? Friday lang gid ma'am no? Hindi na siya masige-sige or depende na sa kada LGU kon padayunon niya nila, ma'am? Actually, sige-sige, every week may ara kita nga ordinance nga every month dapat may ara kita nga clean up. So nga aton nga mga municipalities and barangay naghimo sila sang ilang local policy nga every week may ara weekly sila nga clean up. May ara man niya nga every Saturday, may mga scheduling niya nga aton nga mga barangay and banwa sa pagpanglimpyo. And subong kay Environment Month, so gin-highlight lang ni naton nga halos tanan nga i-advertise para at least ma-awaken naman nato ng iban nga mga banwa, iban nga mga municipalities nga makasustain sang sini nga program. Okay, kaya ini tikang mani magluwas sa sa kampanya sa PHO kontra sa balatian nga dala sa lamok o ma'am kag syempre agud mapabilin man ang katinlo man sa aton nga palibot. Amo ginangaton nga tinutuyo ang health naton kag ang environment maprotektahan naton.
So makita man nato no nga sige-sige gid ang pagpanglimpyo sa aton nga mga pumuluyo. But still ang kahisa do ka very do masubuan ka man magtan-aw no nga damo gihapon basura despite ang aton nga mga efforts. Despite nga daw every week kita nato may mga post gid nga kapanglimpyo, but still mera kita gihapon nga mga pumuluyo, mera gihapon nga mga individual nga nagakalipat sila sa ilang nga obligasyon. Simple lang gid na siya nga basura nga pwede mo man masulod ni may bulsa ka, may bag ka, may botilya daw mo kita means kung paano ni nato ma-properly hapoy ang aton nga basura. But still ra gid gihapon sa aton nga mga bata attitude gini siya siguro sang every individual. At kami sa province wala kami nagastap, wala kami nakataka sa pagpanuktok sa aton nga mga pumuluyo, pagpabugtaw sa aton nga mga different stakeholders nga dapat buruligan ni naton para at least ma-maintain, ma-sustain ni naton ang kalimpyo kag ang health din naton nga maprotektahan. Nabatian Bobo Cham si Mitzi Peña Florida ang Senior Environmental Management Specialist sa Provincial Government, Environment and Natural Resources Office. So as of now, actually, no, sa bahin sa probinsya ng Iloilo, we have 14 cases na yan sa Japanese encephalitis with 4 deaths. Samtang sa kaso naman sa dengue, Bombot sa mayara, nakita yan sa 571 with 6 deaths naman yan sa aton sa may probinsya sa Iloilo. Alright. Now, ano ni dululungan simultaneous ining limpyo Iloilo or banwa-banwa ini Bombolens? Banwa ini sa Bombotsam. Actually last week nakaumpisa na Bombotsam ang ining municipal cleanup drive sa bahin sa mga tagsaka mga local government units, pero ang iban sini naman maumpisa sa palaabuton nga Biyernes na adlaw ang ilaman pagpanglimpyo kanti nagpasalig man diri or nagpangabay man si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga kabay pa nga di mapabilin bala kag may ara kun tani isang pulisa or makaprimo abino sa resolution or ordinansa ang sa local government units na ma-adopt man nilang ordinansa sa bahin sa probinsya sa Iloilo na dapat every month may ara din sa ginakonduct nga municipal-wide cleanup drive para nga timatigayon nga makapaninlo ang tagsaka mga kabanwahanan kag mapabiling nga timatinlo bidyang ilang nga lugar. Well, actually no, ang ining pagpaninlo or ining ginatawag nga limpyo Iloilo 2020 ini siya actually nag-umpisa sa termino man ni Governor Arthur Defensor Jr. kag hindi lang man ini sa nasalingkugani, hindi lang man ini sa health, hindi lang man ini sa para sa environment kundi mangina sa tourism man nato kag pag-progress sa nga bahin sa nga probinsya sa Iloilo kay nag-promote dali sang culture and character of cleanliness kag spirit of volunteerism sa aton nga mga Ilonggo sa probinsya sa Iloilo, Bombotsa. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitan Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Lindsay Bade sa imo sini iyang follow-up report. So kabay pa nga updan naton ang limpyo Iloilo sa provincial government. Isa man ini sa mga pinaka-epektibo nga pamaagi nga ma-prevent naton ang paglaptas ang pamalatian. Pinagi sa paglimpyo sa aton sini iyang palibot. 51 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Ordinansa nga nagadumili isang gambling sa mga peryahan diri sa syudad sa Iloilo na pasar na sa Iloilo City Council. Kagang pila diri ka mga lugar man sa syudad sa Iloilo nangin sentro gin feature diri sila naghiwat sa ila sini nga shooting. Now sa isa iya ka teleserye. Mga natipon sini nga balita kaupod sa kay Bombo Angel Tan. Aton sini nga chikyaron diri sa aton sini nga pagpangalaga diri man sa Bombo Hanay sa Udto. Pilang lamang sa mga lugar nga na-feature to ti ang Sunburst Park may ara sa area sa Plaza Libertad or diri sa may area sa aton sini nga City Hall. City of Love. Sa aton sini nga mga kabobo. Yari na si Bombo Angel sa mga balita. Please come in. Bombo Cham, pasado na sa second and final reading ang ordinansa nga nag-regulate sa operasyon sa mga peryahan kag carnivals diri sa may syudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Cardel Nava, proponent sa ordinansa, yung ipayag nga ang ordinansa nga ni ang nagapasiguro una-una gid sa safety sa mga rides sa mga amusements kag carnivals, ikaduha pag-secure
sang business permits kag totally prohibition sang gambling bombo cham. Sulo kay Councilor Nava, iban nga lugar kag amusement parks wala man sang gambling pero naga-enjoy ang mga kabataan. Patag sang konsehal, hindi namin ilang taon sa mga minor de edad sa mga kabataan ang pagsugal. Kag sabahin naman sang mga rides kanibla bombo cham o kun mga sa amusement parks, ang Office of the Building Official ang matsekyara kag ang implementation naman sa regulation sa paglantaw when it comes sa pagbantay sa mga gambling o kun ang mga operations ged ang Public Safety and Transportation Management Office kag Iloilo City Police Office kaga pati actually bombo cham ang operation o kun oras ng operasyon nakabutang man sa ordinansa nga makadapat mako-operate lang sila from 5 p.m. to 12 midnight gid lamang, pero pwede ini siya ma-extend kung mag-grant sang City Mayor's Office nga ang extension nila bala bombo cham sang oras ng operasyon kag hasta gid lamang 15 días ang maximum days sang operasyon kag may ara fine o kung kung nila bombo cham kung sino man ang mag-violate sa sining ordinansa may ara penalty nga like around of 5,000 pesos kaga not more than may ara man imprisonment sa bahin sa sining penalties sa violation bombo cham. Yari atong pamatian bala ang nanging pahayag ni Councilor Plaridel Nava sang aton may interview. I am thankful to the members of the City Council. We have approved today an ordinance nga nag-regulate na sa mga peryahan kag mga carnivals diri sa siyudad sang Iloilo. Well, this time it will be, regulated una as to the integrity sang mga rides. Most often problema ina di sa siyudad may mga insidente katabo, kakahulog, kakaguban, alang-alang. So, number 2, requirements, mga business permit, so that we can collect taxes. Number 3, wala na sa mga sugal sa sulod. If it is purely amusement park, it should be limited to give fun without betting or involving gambling. No? So, mga selling features. So, hopefully, this will be properly implemented in the future. Under the Office of Mayor, especially ang PSTMO. But the PNP is given the authority to also to implement it. Councilor, ano yung mga gambling mga games ang i-prohibit or parang i-regulate pa niya? Ano sa ang term, Councilor? Regulate or prohibit yan? Ang gambling niya prohibited ginaya, no? But kung gusto nila, wala lang sang kwartang involved. Pwede sila siguro kung ano nga pagi dira nga ma-enjoy kabataan. Kiti ang mga pula-puti dira in the guise of amusement park. Pula-puti ginareklamo gina isa gatuga pa na sang inaway, no. So sa iban nga lugar, Disneyland, amusement park man pula man gambling involved sa mapag-on hindi makatugas ang disgrasya. Basta wala lang kwartang involved. So it means, Councilor, though ma-disappear gid sa may city ang mga pula-puti, basta involved nga kwartang gambling gid siya. Yes, because ang kalabanan nga gina-cater dira kabataan. And it would not be so nice to see sa kabataan nga temprano pa do na sila gina-expose na sila sa gambling. Wala gid. Kung carnival siya, carnival pa siya or peryahan pa siya, peryahan siya, wala gid ang gambling. Ang aton nga building official building officials naton gitagaan sila gatas sila to examine, to conduct examination kag i-test nila kung fit na siya for for operation ang mga rides. Bombo cham na batian sa mga kabombo naton si Councilor Plaridel Nava. All right. So may third and final reading pa ni until such time nga mangin ordinansa na gid ini bombo Angel ang nasambit karon iyang prohibition sa gambling sa mga peryahan. Actually bombo cham pasado na gid saya. Pasado na gid. Reading like good sa gid saya actually for implementation. Okay. Kaga kuan na lang gid bombo cham mi ara na lang gid 90 days nga effectivity before ina siya
akuan gid anay ma-implement pud na direkta bala Bombocham, and so far amo ina nga ang PSTMO, ICPO Kay kinanglan pa ini nga ma-publish sa Bombo Angel mo. Exactly, Bombocham. Amo pa ina ang hulaton gid ma-publish ng City Council, pero Bombocham ang highlight gid diri nga ang prohibition sang gambling sa peryahan, sa carnivals man, kaga paathag diri ni Councilor Nava, wala sang separation nga if ever nga applyan gid nila bisang separate nga permit ining gambling gid bala Bombocham, hindi gid ini pwede suno kay Councilor Nava. So, anything that involves money ang makonsider gambling. So kung may mga amo sina nga masiplatan sa mga peryahan diri sa syudad sa Iloilo, makabigi ng illegal kag ipadakop amo sina. Exactly, Bombocham. 1 month nga imprisonment kag 5,000 pesos nga penalty. All right. And so far ina Bombocham ang regarding diri sa may ordinansa ni Councilor Caridel Nava, kaga sa pihak naman nga bahin nag-umpisa na subong gid lamang nga adlaw ang shooting sang mga eksena sang isa ka teleserye diri man mismo sa mga naglain-lain nga bahin sa may syudad sang Iloilo, Bombocham. Kaga so far ang mga hunk actors nga sanday Jake Cuenca kag Richard Gutierrez ang madamo gid ang nagalantaw sa Ilabala, Bombocham, kaga diri sa may area sang Iloilo City Hall, sa may area sang may Sunburst Park kag subong dira sa may area sang Calle Real gid, Bombocham, naga-shooting sila until now, kag kadamo sang mga tawo ang nagabantay, mga empleyado sang Iloilo City Hall, miara man nga mga estudyante nga naga-stop over, kag miara pa gani kita nakita, Bombocham, nga driver sang isa ka jeepney nga nagpundo sa may Sunburst Park, kag nag-picture, kag nagahulat man, samtang nagasigi-sige ang shooting sa nga mga nagalain-lain nga scene sa nga sining teleserye man, Bombocham, kaga so far dako ini nga bulig sa bahin sang tourism, kaga attraction man sa mga Ilonggo nga tinapilian sa nga isa ka teleserye nga mangin venue ang syudad sang Iloilo para sa ila nga teleserye, Bombocham. Alright, mga ano nga scene ang ila sini nga ginashoot dira, Bombo Angel? For example, labi sa may Sunburst Park. Bombocham ang kay Richard Gutierrez diri kay Jake Cuenca, do ini siya do fighting scene between sa ila nga duha nga kapila sila mag-take kaina lain-lain nga angle sang camera. Do fight scene ano nagatok ka panay sila nga duha? Miara pag Bombocham gusto paay sila duha. Gusto paay o mga drama abi. Mga hibi-hibi nga do kasubo nga do may scene man nga mo na. Wala pa so far, Bombocham, nga amo na nga scene, pero ari man di gani si Miss Meryl Soriano nga isa mga artista, kag siya mismo dire sa may pado sa may pasulod ba sa may Iloilo City Hall, Bombocham, nag-shoot man di kaina sa isa ka eksena, kag may isa pagid diri ka eksena man nga tido politiko ini siya diri nga do politiko ni siya nga do halin diri sa may Iloilo City Hall nga tido ang guay do gimbanggaan sa mga media wala, Bombocham, do amo na mga eksena. All right. Mga mabatian mong ilang ano, ang ilang mga ano rin ni tawag mong bumel? Ano ilang mga linyahan? Mga script nila mabatian mo? Bombocham yara nga kaginagambal to sa ang politiko nga balya about sa drugs to mga patsanay mao mo na nga mga terminology to kay ina Bombocham, tapos may question may ara sa script nga nakabutang nga bumunot ka hepe. Bumunot ka hepe. Kadlaw kagin mo Angelaw? Wala pa man, Bombocham, sa mo nang mga script. Wala pa man. Pero ginabantayan ko di sa mga kabumanaton ang scene ni Richard Gomez, si Jake Cuenca, kay hindi Richard lang Gutierrez. Richard Gutierrez, kali Bombocham. Richard Gutierrez. Ni Richard Gutierrez, kali Bombocham. Ginaulat yung hindi Bombocham ang ilang scene kay kadamo sa mga nagabantay sa ila, hindi lang mga empleyado sa Iloilo City Hall, kundi
madamo nga mga pumuluyo ang nagakarigid nga Aha. bantayan wala mo siya kay syempre hindi tawan ma-deny nga ti sila ang isa o kung duha sila ang ara gid sa mga top list sang mga hunk actors diri o kung sa ilang nga industriya at the same time ti mismo ang ila teleserye wala bombot siya nga ti kadamo sang mga nagabantay and ang linya Ara sila sa Kalye Real, subong? exactly bombot siya maapas ka to Direct, konti na. direct wait lang wait lang. Papunta na po ako direct. Wait lang. Papunta na po direct. Di, kay may scene ko to ba, Angel? Ginpatawag ka ba mo, Cham? Oo, tawagan ko ni direct. Ano ko no role mo ba mo, Cham? Karon di ko yung balon ko, kunti. Why na to sang ano why na sang to. Sang ginatawag nga. Spill? Oo. Na-surprise na yung viewers mo mo, Cham? Ging spill mo na sa ila? Gisugid mo na dayon? Ginambal ko na gani nga may ano ko to. Pero gaan ko lang mo sa idea. Basta may ano ko na, may fighting scene man niya. Ako nga ano sa Kalye Real. Masab ka ba mo, Cham, kay Jake Cuenca? Hindi. Basta ang sitwasyon sinadara, ara si Jake Cuenca, ara si Richard Gutierrez, ara man ako. Mga nakalabaw ka lang bombot, Cham, duwa ka paligo kay Jake Cuenca pagkita ko. Hindi man. Hindi, gidya. Duwa lang kay Lamos, ang abansin ni Jake Cuenca sa akon. Kay si Richard Gutierrez, di bombot, Cham, mga pila kay Lamos. Duwa kag tunga. Abanse, taga bombo. Sang simpo nga ni, sang nagapangilamos sila, nangilamos man ko, ano abi kay, nagdeklarar ya Metro Pacific nga marotasyonal sila katubi nila kung tinabansiyan ko sang duwas pangilamos. Ti bombot Cham, ti kay tong ilang nga tubig siguro, wala, nakakuan sila bombot Cham, nakastore sila sa tubig, na aware sila sang Metro Pacific Iloilo Water, ti nakapanghilamos sila sang Mayo. Lain man to ilang ang distribution utility nila sa Manila, lain man to Bumboy Angel Because rin si Lilo bombot Cham, kay siyempre aris sila dito mong shooting. Oo, pero sa mga sa bayo pa lang, yung ko pagwa mo bumil, kung mga galawan ta subong sila why sila kurbata, ako yung may ikumparar man lang Amerikana, Richard Gutierrez sa Amerikana, kung bumubwindel ka ni Amerikana, Jake Cuenca, iping mo ko sa ila. Sa Amerikana lang tayo malantaw, ha? Tama sila ka local, Jelle. Aban, si Bombot Cham, daw mo na. Simple, naano ka man mo yan. Aban, si mga 5 kaligo, Bombot Cham sa Amerikana. Kung abansi lang istoryahan ta, Jel? Tama, kadako ang abansi, Jel? Atras na lang sila. Bisan, simpunon mo pa sila? Sakto lang Bombot Cham, itubong may ngagaw ko to sa shooting nila. Gatawag na nga ni si Direk, nagambalang ko nga kunting oras na lang, Direk. Ang intonation Bombot Cham, paano dapat yung balon yan ya? Ano, come again? Paano ang intonation nagambal sang Tagalog ki Direk kaniya? Hindi kay bala mo karon ko magsulod ang tingog ni Direk on air, maakigan ako, marimalaso ako. Ako Paano lang dapat naway ko na lang Bombot Cham, ginaw-speak, Ako lang yung kabalo to magsabat kay Direk karon, naano ko man imo mo Angel man. Oo, Direk, coming na Direk, mag-extra na ako. Maya. Tingnan mo na tawag naman, Okay na dyan, Ginadalian niya gid Bombot Cham ang presensya ni Bombot Cham sa si Cuenca ni Nano ka man Richard imo ya. Gutierrez. Bisan i-combine mo pa ning duwane ang mga bansi tiya subong Bumboy Angel, sobra pa sa pilo. Lantawa balada sa monitor mo bla. Gabilid na giga Bombot Cham. Mga 5 ni kay kapaligo ya ban si Bombot Cham ya wala na ya si Richard Gutierrez ug si Jake Cuenca kay Bombot Cham sa Bombo Radio. Ngalan lang na ila Angel. Kay Bombot Cham ya hay. Di public service. Number 1 si Bombot Cham Wala sang duda. Oo. Okay na dyan Panyagahan talaga karon kay
Muna na miango si mo kay do gina-support mo kay Kuya Bla. Thank you in advance, Bombo Cham. May panyapon pa na. Panya, gusto mo kuha ka apartment kung do maganahan ko eh. Ara gali. Sige, Bombo Cham, so far bantayan naton ina nga hindi lang so far diri sa Iloilo City Hall bahin ang mangin shooting sang mga cast sang isa ka teleserye ginapalanaw pagid niya ti isa naglain-lain nga bahin sang Iloilo City nga sila man mismo ang magakari kaga ma-shoot kag ma-feature sa teleserye nila ang mga naglain-lain nga mga attractions diri sa may syudad sang Iloilo, Bombo Cham. Sige. Ini si Bombo Angel Pachiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan. Nakasulusugid-sugid man ta pero di yung propunggan talang gawa Bombo Umel basi magsubra bla kaga lalapaw kita sa 7th floor raw. Anyway, sa aton sinimaka Bombo, standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Isi Bombo Chama Blanco over gabilin sa imo sang manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Oras. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 25 to July 1, 2023. June 30 is a payday sa sining isa sa mga importante nga mga inadlaw sa Hunyo. Hang out and dine sa Plazuela de Iloilo and be entertained by the Rains Band sa Thank God It's Payday coming your way this Friday. Umpisa alas 6:30 sa gabi. The Creons Band, one of Iloilo's best pop bands, is overflowing with excitement sa paghatag sa inyo sang 2 ka oras nga great musical show sa concert at the Plaza. All yours sa Hulyo 1, Sabado, sumugod alas 6 sa gabi. Sa among musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 2, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghihiwaton sa Latolda, magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga matuod nga makapatawad sa mga nag-hurt sa aton so that in return mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa patatas, mas
Sa may ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patata sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang
Magkabig naman nga nag-eksperyensya ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bagod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones. And good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Ari na ang kahapon lamang program. Bit-bit ko na ang inyong mga istorya nga ginpalabot diri sa kahapon lamang program. Gani, kumusta ka mo dira subong? I hope everybody is just doing good. Naka-stomach development na ang iban. Bago lang nakabugtaw. Good morning. And sa iban, nga nagapangapi-kapi na dira. Enjoy your coffee or kung ano man dira ang inyong nga gina-sip sa karon. Enjoy it and enjoy the moment, no? While listening sa atong mga kasaysayan nga igadon sa inyo sa dili gid lamang madugay. And sometimes nga nagkakapi-kapi or nagamuni-muni, pwede gid, no? Nga magkuha sang papel kag ballpen and then isulat ang inyong mga istorya or pwede gid makapatik-patik sa inyong mga computers dira. I-email ang aming istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala ninyo ina sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And before I play ang aton nga ambahanon subong, si Bing sang Antique, ang aton nga Father's Day special winner. Bing, pwede mo na mag-gets ang imo diri nga premyo, special prize diri sa KLP, and you only have today and or tomorrow. Para nga magkadto diri Bing ha, liyog lang ko daa. Wala ako sa imo nga number, so kadto ka na diri ha para nga ma-claim mo na ang imo nga special prize bilang aton nga grand prize winner sa aton nga Father's Day special. Salamat gid, I will be expecting you. If you cannot make it today, pwede gid nga boss. All right? Si Bing sang Antique, I hope that you are listening. And ari na nga aton nga ambahanon para sa inyo tanan mga kabombo. Again, this is Tita Regine and I have this song for you all from Charles Kevintan. 2. Good afternoon. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of this live
without someone to care? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of this dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Girl, you're my missing piece. Our hearts in perfect peace. Come back and make me complete. Somebody, baby. Come back, come back, come back to me. Come back, make me complete. So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life Good afternoon again, mga kabombo. 2 para sa inyo from the Bombo Music Festival. Ara na kamo dami apod kamo, 2 kamo da. Or basi 3 kamo or 4 or 5. Anyway, I'm so happy and I'm so glad sa liwat of the nakita sa saning hapon. And ready na ako nga magdulong sa aton nga mga kasaysayan. Again, sa kay Bing sang Antique. Please take note ha. Pwede mo na nga ma-claim ang iyong mga cash prize diri sa KLP either today or tomorrow. Aring sulat ni Miss G, her 51st story, ika-51 niya na istorya. My dearest Tita Regine. Good afternoon, Tita Reg. I hope you're doing well. Mayong hapon man sa tanang yung tagpalamati isang bombo. I hope and pray nga okay ka mo dira tanan permi, lalo na ang inyong nga health. Tita, today marks my first anniversary. Wow! Bilang isa ka ordinary letter sender sang kahapon lamang program.
Oh, may ganon. Happy anniversary. Makatanda, gidyan, no? Dumduman niya pag gidyan. First day sa iya nga pag-join diri sa KLP. Wow, it's a great pleasure, gid. Nga mangin kabahin sang KLP, tita. From 1st to 51st letter, QT, tita. Sino magunahuna? Nga makalabot ako or makalabot ko sulat amo ni kadamo sa likod sang kasakuon ko sa kabuhi. Well, haha. Sorry kung may halo nga kaartihan naman, kag kadramahan ining sulat ko, tita. Ha? Sige lang. Sanay naman na ang mga listeners sa akon. Siyempre, pati ikaw. Tita Reg, hala, to ka-emotional sa akon how? Chos, OA. Imo niya. Emote naman si Iyay. Ha-ha. Kadasig lang, tita, no? I'm so happy, gid. You know what, tita, bisan damo na ako na-send ng mga letters or stories sa KLP. Ang nabatyagan ko nga excitement, every time magsulat ako sa kasaysayan ko, same lang sang first time ko gid nga pag-write. I don't know, tita. Siguro because I love what I'm doing, kag naga-enjoy gid ako ya. Hindi kompleto ang week ko pag hindi makapadala sulat sa KLP. Bisan do hindi na ako kaginhawa sa schedule ko. Gina-try ko gid salot type. Amo lang ni Abby ang stress reliever ko, tita, sa break time ko. Lalo na sa gabi or kaagahon. Hindi man sa pabalo-balo or sa kung ano pamanda, tita, no? Pero bisan tapos na shift ko, kag may talapuson ako nga sulat, ginatapos so ginaya, tita, kaya hindi ako kasaho nga hindi matapos. Hehe. I know wala man deadlines, pero basta may amo ko na daan, tita, nga batasan. May mga tasks ako na iya nga nakaset na nga matapos within that day. Kag dapat matapos gid, unless kung galain pa matiyag ko. Tapos kung daytime, bisan sako ako ya, pag KLP na, drop na tanan nga na obra. Kag magplastar pamati sa programa mo, samtang nagapangapi-kapi or nagahilay-hilay. Oh, grabe, gid siya. Touched gid ako. Kumbaga, tita, makarelax na ako, makayuhum-yuhum pa ako. Kag nagkaka-inspire, pamati sa mga matahong makasaysayan sa mga letter senders. Honestly, tita, I can't remember kung when ako nag-start pamati sa imo, pero madugay na gid katama. Kaso, hindi lang amo na ka-frequent sang una ang pagpamati ko sa imo. Kay super sako sa life. 2 hours gid man ni before ang KLP, tita, 1 to 3 p.m. sang una. Uy, correct ka dyan. Nalipat na ko. Anyway, basta dugay na, tita, kaso daw last year ko lang gin-check sa FB kung anong itsura mo sa ginbasa mo na letter ko. Haha, humble ko sa self ko. I see. Amo ni siya gali, si Tita Regine. Ang pangit. Ako na iya. ang pangit. Anyway, titabi mo, every time, binabalik-balikan ko ang mga videos na ginabasa mo nga, mga letters ko, nagayuhong gid ako ya. Kisa na hamot, kisa na boyset man sa self ko, kisa naga-emote, kag mas nagaka-inspire magpadayon sulat. Padayon hasta malapot ang shin. Then na-realize ko man, kisa nag-start pa lang ako sulat, do kabuot pa sa akong, tita. Kali, daw lang. Pati ikaw, amuman. Gindalahig mo pa, kuya. Mabuot man, malulo, kag malumanay, mag-comment-comment, tita. Hehe. Baw, tisa nagdugay na. Baw, kung ano ang tono ko sa sulat, kuha mo gid iban nga tono. Pag ikaw nagabasa, lalo na sa minaldits nga part. So what are you saying? Parehas kita nga maldits. Kakit sa imo Well, kanatural man, tita. Oy, hala na type. Anyway, so dalayo, nag-amat-amat na kabalansi ay namimihasa na kag nasanay. Pero true bala, tita, samtang nagadugay, comfortable na gid ako ya mag-share. Sa tanan ko nga inagihan sa kabuhi,
diri sa KLP. Kag mas damo pagid ako nagakadumduman. Actually, it's not all about sa mga stories man lang tita, kundi pati man sa mga words of wisdom mo, encouragement, kag motivation. Bisan kapulo ko pa niya sulit-suliton ang amo nga linya, I will never get tired, tita. Naksada mo pati man ko ba? Happy and thankful gid kami sa imo, you're a blessing. There are times nga burnout gid ako ya sa kasakuon, lalo na sa career kag sa business. Busy pa gid ako sa church, tita, kay gina-make sure ko man nga bisan grabe ka hectic akong schedule, prioritize ko gid ya ang paghatag time kay God. After a long day of work, tita, ang nagaparelax lang na sa akon, amo ang pagsulat sa KLP kun gabi or kun kaagahon. Tas kun daytime, kanami man mag-take afternoon break while nagapamati sa programa mo. Honestly, amo lang gid ni ang hobby ko nga masalot ko sa puwerte ka busy ko nga schedule. Writing letters kag listening sa KLP will never be boring gidya, lalo na kung amula na pahuway mo. Haha. It never wears me out. Kaya abi mo tita, kisa, dumahibi na ako na, kundo hindi na ako kaaginhawa sa schedule ko. Ga-enjoy man ako sa mga napang-obra ko, pero syempre, tao lang man ko, nagakakapoy man. Kabudlay daan kung wala naga-exist ang day off, holiday, kag vacation sa schedule mo. Naga-ask lang ako na leave kung may 3 to 5 days ng event sa simbahan, tita, or holiday sa country sang students sa gina-teach ko. Pero kung para sa self ko, I rarely go sa vacation unless hungdon ko gid. Nagabakasyon lang ako na tita kung super kulang tulog ko. Kagdo hindi na ako ka-function mayo sa work. Pero, one day lang man na-ask ko nga leave, tita. Tapos, obra ko na, tulog lang. Kaya kung hindi ako busy, tita, hindi ako yakasaho. Na maguhan, gid ako na iya, kag hindi mapakali kung wala may ginakuti. So, amo na tita, kung nga ang love ko na magsulat sa KLP, kag mamati, kay part na gid sang life ko. Siguro, mas top lang ko kung magsunggod ako sa imo. Haha, joke lang. Doon naman ako rason matubuan sunggoditis unless lipatan mo ba sa bisan one story ko lang every week. Kaginagakalipatan gid. Ti silent sunggod lang Charles. Nami-abi sa feeling na maliban sa ga-enjoy ka pamati stories ng iban, may happy sense of excitement ka pagid nga ma-feel while gahulat basahon ang ginpadala mo nga letter. So, daw may rason man ako magsulusonggod gamay kis atita. Di ba? Kaya nag-expect nid ako yan mabasahan, bisan isa lang gid. Haha, char lang pati So far, every week mo man na-read, kasaysayan ko tita. Kisa abi, kung may matapos ka read nga story ko, nagaka-motivate ako na nga mag-write naman new. Tita, special mention ko man, mga regular letter senders mo, nga mga mapisan. Keep writing, mga KLP buddies, haha. Kay Lola Amparing, Lolo Dencio, Jesusa, Mia sang Binggawan. Oy Mia, wala ka nakapabatsyag. Kumusta ng life natin? Write pa more. Mia, we miss you. Breeze, Lolo Jose, kag tanan nga mga lolo kag lola tita. Tanan nga mga inday kag nanay. Lipat ako mga names nila tita. Kag sa mga na-remember ko nga mga letter senders like Toto Subang, kay Dalaginding, kay Martyr Girl, kay Lola Nena, tapos sa Zaragato nga lola, man bala tita, si Lola Del, Nanay Del. Tapos si Veron Pagid, ang cutie, nga mahilig magpalupok sadto. Haha, joke lang. Hala ka da. Innocenti Aketch. Feeling ko bala tita. Iban sa ila, future ko. Haha. Na-imagine ko na self ko nga sige gyapon sulat-sulat at the age of 60. Kung kaluyan, makalabot sa amo na nga edad, basi that time, ang ika 1,000 ko na nga story, tita. No? Malay mo, di ba? Tapos kung malabot ko pagid age ni Lola Amparing, basi 5,000 letters na masend ko. It's never impossible in die.
Hay, nako, badupiho, no? Kaso sino naman ayhan? Ang tita dira or ang tiyay sa KLP. Haha. Kasi gusto mo ikaw. Pwede. Bali, tita, kung wala ka na da, pamati ka lang yapon sa mabulos sa imo. Tapos ikaw naman sulat, kasaysayan mo, mag-60 ka. Then send mo da sa KLP. Nice, nice. From Tita Regine to Lola Regine. Haha. Cute, cute. Labay mo na akong tita. Sa mga regular letter senders or bisan hindi man regular pero willing mag-join sa pagtelipon sa mga KLP letter senders / writers, lalo na si Mia sang Binggawan, tita, feeling ko carry niya na mag-organize. Haha. Mononukso kapaya ha. Pangtipunon ta mga letter senders, amat-amat, tapos magtawhay na ang mga available, pwede ka meet, tita. Siyempre, pati ikaw. Tapos, sunsin, pa na nagplano, kung may pakana sini, sila pa ang wala, no? Bao, o daw feel ko gid, imo ni idea, pero basi ikaw ang wala, ay sadya. Pero kisa na imagine, kung magkita na kami tanan, laban giniya fun. Lalo na pag present si Lolo Dencio, kag si Breeze. Si Breeze ka pa na kayon, patuya sa dagat. Bali subong, plano lang anay, kagasta lang ta anay sa istorya, tita. Best in drawing. Kabay nga matabo ni Sunday. Ay, malay mo gani, di ba? Then after namon kilita ay tanan, ang next na story namon, same kami tanan content. About sa mga ganap sa pagtililipon namon. Lain-lain lang ang pagplastar. Kaalam gid sa imo ah. Tapos amon na nga week, amon lang stories read mo, tita, tanan daog. Tapos ang price sa imo makadto. Pero nga plano imo, no? Ang video call, dapat group man para katugda tanan. Haha. Walang ko hindi pwede. Imagination lang na. So masabad ko nga utok. Haha. Lord willing, tita, ma-meet tana sila. Excited yun ako, ya. Ma-meet mga Lola Bells, kag Lolo Bells. So sa tanan nga fellow ko letter senders, keep writing. Kabay healthy, kag okay ka mo dira, permi. Kag damo pa ma-encourage nga magpadalaman kasaysayan nila sa KLP. Titita, dali na lang anay kutob sulat ko halong kada permi, Tita Reg. Hugs and God bless and best regards, Miss G. Oy, mga KLP lovers, may nag-first anniversary diriyo. First year anniversary. Wala ba kayong mga kamay dyan? Palakpakan. Si Miss G, nag 1 year na sa iyang pagsulat diri sa kahapon lamang program. 51st story niya ang ginbasa naton. Bale, according sa iya, June 24 siya nag-send sa iyang story, June 27 ko nabasa. So that's why naging tuon niya gid today. Kaya amo ning gina-consider niya nga first days ang iyang kasaysayan nga nabasa nato diri. But ang first na pag-send was June 27. Congratulations! Happy anniversary sa imo, Miss G. Ka-brilliant sang imo nga mga ideas. Pero doon ako baan ko how, basi magtuod yun man to, no? Kung sino nagmuruman dato, sino naguluhatag sang idea nga maamutani, mamutana, basi siya pa balang wala, how? Hindi man guro, no, Miss J? Kung ikaw na lang ang committee chairman, pwede manayhan, no, di ba? Mga kabombo, mga KLP lovers out there, di ba? Gusto niya, nag-suggest siya nga magkilita ay kita tanan-tanan. Di siya nag-suggest niya, dapat siya ang ma-head, siya ang ma-chair sa sining concept, kaya ini idea, and then, siya dapat aragid. Kag siya dapat ang maprokurar. O, di ba? What a brilliant idea, Miss G. But anyway, I'm so very happy sa imo nga pag 1 year na sang pag-share sa mga istorya mo diri sa kahapon lamang program. Kag hindi lang ikaw, no? I have read other stories kung sidiin ikaw kuno ang nag-motivate sa ila para nga magpadalaman sa ilang mga kasaysayan diri sa kahapon lamang program.
So, ano na lang, no? Laton-laton na lang, ano? And invite, syempre, mga circle of friends, mga relatives, diba? Na mag-join man diri sa kahapon lamang program. And I know, makalabuot ka gina sa Shen nga challenge ko sa imo. Naka 51st ka na, oh. So that means you are still going to write more stories diri sa KLP. And next year around, mas second anniversary ka na. Second year anniversary of being a letter sender diri sa KLP. Kung kamo man dira, basi na-surpass niyo pagani si Miss G diri, no? Si Miss G lang niya ang nakadumdum sa iya nga pag 1 year na as letter sender diri sa KLP. Basi kamuya mas earlier pagid, no? So sa kan Miss G. So write to us also about ang first time nga pag-join niyo diri sa KLP, ano ang feeling ninyo, and ano ang nanging effect sini sa inyo. Thank you so much, Miss G. Ha? Pwede ka namang endorser ng KLP. Salamat, Gid, for the very nice words nga ginhatag mo para sa sininga program. Para sa amon tanan. Thank you so much. 43 minutos, makalipas ang alas 2, magapanambalik ang KLP pagkatapos ng sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga Pagalan ako liwat sa kay Bing sa Antique. Bing, when you come here tomorrow sa pag-claim sa imong cash prize, dala ka sang imong ID, and then kung magkadto ka diri sa aga, pwede gid between 8 to 11, and then kung sa hapon mo gusto nga magkadto diri, it should be between 2 to 5 in the afternoon. Sige Bing, ha? Kadto ka diri sa syudad para nga maklaim mo ang imong prize. Second letter ni kita sa aton nga KLP Tuesday edition because it's Tuesday today.
May luyag nga, i-share liwat diri sa aton. Si Carla sang Lambunaw. Dear Tita Regine, good afternoon. Sa tanan nga nagapamati sa programa nga KLP or kahapon lamang program. Hello Tita Regine, kumusta ka na? Ako gali si Carla sang Lambunaw nga nagdaog last year sa imong mga programa. Ay okay. So salamat kid Tita sa pagbasa sa ako nga istorya. Kag pasensya kid Tita ha. Pag interview mo sa ako, nagautod-utod ang signal ko. Kag wala ko naka-istorya sa imo sa maayo. Kay sagi lang ako kahibi nga hibi Tita sa natabo sa bata ko. Masakit man panumdumon Tita ang tanan nga nagakatabo sa kabuhi ko. Amo na, taga magpamangkot ka sa akon, nagatululo lang ang luha ko. Nga daw hindi nako ka-explain sa maayo Tita. Kay gabalik sa isip ko Tita kung madumduman ko ang past ko. Very understandable. Don't worry about it. Tapos na to and okay lang yun. So muna, no, sige lang ako kahibi nga hibi pag interview mo. Di pasensya gid Tita ha, no problem. Kag salamat man gali sa nagbulig sa amon nga ginpaagi na sa imong mga programa nga kahapon lamang ang bulig niya. Lola Eulalia sa Munduriao. Hindi ko lang pa i-mention ang true name mo Lola Lola, madamo din nga salamat Lola sa bulig mo. Super blessed din kami sa imo Lola. Tanihatagan ka pa ni Papa Jesus sa malawig nga kinabuhi. We love you Lola. Si God na ang bahala nga magbalik sa imo sang utang nga kabaralasla namon sa imo. God bless you, Lola Eulalia. Sa subong, nakaluyan na ang bata namon, nagaamat-amat na siya balik sa normal. Ay, that's very good. Sa susubong, nagapanglubaybay na siya, kaluyan lang ni Papa God nga makalakat na siya soon. Ang panghambal niya Tita, gaamat-amat naman siya hambal Salamat kid sa liwat Tita Regine, we love you. Sa subong Tita, may isa naman ako kasulat nga gusto ko man i-share sa tanan. Ang story sang ako nga partner or ka-live-in Tita sa imo programa, kahapon lamang program or KLP, kay subong nga Father's Day month. Gusto ko isa-isay, isa-isa ang tanan nga sacrifices sang amon pamilya. Ilibinagid ang ako nga bana. Tagon ta lang siya nga si Ralph. Siya dali, bagong graduate lang Tita. Subong lang nga tuig. Sang May 31, 2023. Ay wow, nakagraduate na gid man gali siya. Agud mahibaluan ninyo ang ako nga istorya, sugudan ko sa pagsaysay. Si Ralph Tita, responsable, klase nga amay or partner Tita. Halos tanan ginahimo na. Siya ang gapaeskwela sa amon nga duha Tita. Bisan may bata na kami, bisan may masakit, may infection, bacterial meningitis ang bata namon, ginahimuan na gid paagi para makapadayon lang kami sa pag-eskwela nga duha. Kag para man mabaklan niya maintenance or needs ang bata namon. Amo na makahambal ako nga responsable klase kalalaki si Ralph Tita. Wala untat ang obra niya para masusteniran niya ang amon pamilya kag mahatagan na sang maayo nga kabuhi. Pero Tita, hindi gid madula sa aton kabuhi ang mga problema nga gaabot sa aton. Gasunod-sunod lang Tita ang amon nga problema sa kabuhi. Ginakulang na kami sa financial needs. Kay kadamo-damo kami galastuhan Tita. Kay siya Tita, isa man ka estudyante, graduating student that time. Para mahatagan niya lang sustento ang pamilya namon, naga-working student siya. Nagpasalamat kami Tita sa itong modular to face kami Tita. Pareho ang amon nga schedule nga 2 weeks modular kag 2 weeks nga face-to-face kami Tita. Kay sang kasakay lang kami sa motor na. Di gid kami matamaan ka gasto.
hay libre na ang pamasahe ko. Kag kung mag-modular na kami tita, nagaobra siya. Mag face-to-face naman kami, tita nag-eskwela siya. Kisa tita, gina-straight niya na lang ka-obra. Wala na siya gapahuway, bisan Domingo. Ginahambalan ko siya ng saling-kuling. Pahuway ka man, bi, bisan isa lang kaadlaw, pahuway ka man. Hatagi man kami sa oras ng bata mo. Ginasabat niya lang ako sina tita nga, sige lang bala, kaya ko pa man. Kadamo bala ang baraydan ta babe. May bulong pa si Toto nga baraklo naton. May baraydan pa kita sa eskwelahan. Kag rehab pa ni Toto. Kag may sa motor pa nga hulugan babe. Tiyan mo lang na tita ginarason na sa akon. Gusto ko man siya tita, ipapahuway yun. Pero hindi siya magpahuway. Kay gapamugon pa. Kanugon ko no, kay damo balaydan namon. Kisa tita, bisa nagasakit ulo na. Dito ginapilit na pa ang lawas na nga maobra. Kaya nagapangunyadi pa siya. Kisa tita, gaaway na lang kami. Kaya hindi siya magpati, kahambal sa iya, nga magpahuway man. Pero tita, wala man ko sang mahimo, kay iya na desisyon. Pero bisan bata pa siya, nagsulod sa tawag nga pangabuhi, tita. Bisan bata pa, nakaya naman, lampuwasan ng tanan. Bisan isa siya ka estudyanteng ama, tita, na provide naman ang mga maintenance, therapy, kag mga kinahanglanon namon. May 31, 2023, graduation niya. Nakaluyan man tita, nakagraduate na gid man siya sa college, kag nakasuok na sang itom nga toga. Super proud gid ako sa iya tita. Kay wala na gid kami ginpabayan. Kag wala naman ginpabayan ang pag-eskwela na. Sa subong tita, nagapadayon siya work bilang construction worker para maka-income man siya adlaw-adlaw. Kag makabakal kami sa makinahanglanon namon. So hasta na lang diri ang akong nasulat tita, kay tama na sang kalawig. Nagasakit na ang mata ko ka-type sa CP tita, kay dugay-dugay aga na. Kay sa subong tita, gabi lang ang kapot ko sang cellphone, kay sa subong naga-summer OJT or on the job training pa ako. Diri man sa Iloilo. Kag tita, sa liwat ha, madamo nga salamat sa pagbasa sang tama ko kalawig nga istorya. Sa liwat, belated Happy Father's Day sa akon nga partner, kag sa tanan nga tatay sa kalibutan. The best gid kamo sa kalibutan. I'm so proud of you all. God bless us all. Once again, thank you. Mwah, Carla, sang Lambunao. I do not know if you recall the story of Carla. Yes, naging winner gid man ini siya, no? But anyway, just to give you an idea and to recall, no, to those nga nakapamati man before sa pagbasa ta sa story niya, kag nakapamati sa pag-interview natin sa iya. Sila ni nga duha, no, sa iya husband, ang mga young pa sila. Siya do high school, tapos ang husband niya sa college. Tapos why sila ka both, no? Katapos ang pag-eskwela nila, nagbusong siya. Nagnobyohanay sila and then nagbusong siya. Batang kanami lang diri, no? Kay sa pihak sang kabataon nila and sa pihak, no, sang another nga pagtilaw sa ila naging parents sila at a very young age. Tapos ang ila nga anak may meningitis amo to nga time. Hindi ka lakat, hindi ka hulag maayo, tapos inabalang alati panon gidya katama. And syempre, every now and then, gina-rush sa hospital, nagaturong ang mata, kag kung ano-ano pa, no, nga mga ginabatsyag sang bata. And being young, I am sure nga that was the biggest blow siguro, no, sa ilang pag-upod nga duha. But ang kanami sa ilang nga duha, especially sa iyang nga partner, is that why gidya balaya nagsilinga naghibi na lang sa higad, nagtanga na lang or nagpungko na lang kag magmuingoy na lang, kundi nga ang iya nga partner ya nangita gid sang paagi nagatrabaho, bisan ano lang yang nga trabaho, basta
hindi lang yung illegal, ginsudlan sa iya nga husband. May mga trabaho sa, kundi ko maglipat, no, sa car wash, may ara sa mga karinderya or sa restaurant, to, basta kadamo-damo lang gid sang ginsudlan nga trabaho sang iya nga husband. At the same time, sige ang iya nga pag-eskwela. Yung kita nyo ba, no, nagambal to siya nga sa pagpaninguha sang iya nga partner, duha pa sila ang naka-eskwela. So pati siya nagpadayon sa pag-eskwela, kag ang naga-finance amo ang iya nga partner. Pareho sila nga mga estudyante. And at the same time, kadamo-damo, no, sang ila nga dapat nga pagbayaran. May ara pa to para, syempre may maintenance ang ila nga bata, kay tiamo to ang situation. Matian nyo man to, no? Tapos may isa ka very good nga Samaritan, si Lola Eulalia, nga nagbulig sa ila. Kay siguro natandogid si Lola, no? So nabatian ang ilang istorya, kag according sa kay Carla, kadako gid sang ginbulig sa ila ni Lola Eulalia. So God bless you, Lola Eulalia. You have been an angel sa sininga couple. Kay kanami man sang progress gali sang ilang nga anak subong. May meningitis but now doing good. Kagaamat-amat na lakat and then gaamat-amat na, no, sa pag-talk. Kaya isang una wala gid tanan-tanan. And ang pinakanami sa tanan bangod nga desidido, dedikado, mapisan ang iya bata pa man, no, nga partner, hindi parehas ng ganis lang estudyante. So, working student, nakagraduate. Tapos siya na pa eskwela pa. Tapos kumaga na-sustain niya, no? Ang tanan nga makinahalan sa iya nga bata, mula na galing, medyo gamay nga sunggod-sunggod si Carla, kaya feeling niya, daw trabaho na lang yung trabaho ang iya nga mister, why na halos nagapakuway, kag feeling niya daw wala na sang tiyempo para sa iya sa iya nga bata. But I guess naman, no, sa part sang imo nga partner, naga-double time lang gid siya ya. Kaya hindi siya luyag, no? Isalig na lang sa kung sino dira, sa mga pamilya ninyo, ang inyo nga pagpangabuhi. Kani kita mo man, no? No matter ano ka budlay. Basically, mapisan gid ang imo nga partner, kag amo ginaiya, no? Ang pinaka nangin maswerte mo, nga swerte, nga siya ang nanginamay sang imo nga anak, and hopefully, no, kung tani both of you makapakasal, kagabay, no, nga kabahin man ina sang inyo nga plano, kung ano na gid, no, makatrabaho na, makapangita na sang better job, nga magamit niya na gid ang iya nga degree sang imo nga partner, para nga hindi naman, no, mga laboros nga trabaho ang iya nga masudlan. But nevertheless, kanami lang gid sa iya, wala man siya gapili kung ano nga trabaho, ang importante nga naga-earn siya. And para, no, nga may itustos siya sa pag-eskwela nyo, may itustos siya sa pambakal bulong sa inyong anak, and imagine that, nakayanan niya pa gani nga magkuha sang motor, kag ginahulog-hulugan. So, very responsible. Kanami gid nga sahi isang tao, the best, no, gift para sa imo. So that's why ka manabudlayan bisan amo nang inyo nga inagyan, because ginpanindugan yung man nga duha, no, ang inyo nga early nga pagiging parents, kag syagid, especially ang imo nga partner nga wala man siya yan nagpahuway lang yan sa higad, wala man siya yan nagpahimuyong lang sa higad, kag gintulok lang ang inyong sitwasyon, kundi nga ginpangabudlayan nga gintanan-tanan. And so kita mo nakagraduate. And I'm sure, no, nga that would be the start. Kay mapisa na siya yung daan, no? Plus, equipped na siya, may kurso na siya, may degree na siya. So, I am pretty sure nga manami-nami nga job ang iya nga masudlan, and that would mean, no, nga mangin medyo comfortable na, amat-amat lang ang inyo nga pagpangabuhi. So sa gihapon buligay lang gid kamo, and give your big support sa imo nga husband, and malay mo, no, kung medyo okay na gid, nami na nga job ang may ara siya, base amo naman na, no, ang i-include niya sa mga priorities niya ang paghatag gid sang tiyempo sa inyo. But just be thankful, no, nga in lieu sang hindi niya paghatag sang
tiyempo gawa sa inyo, pero ang pagbaka-baka niya naman, no, pangita sang kwarta para itustos sa inyo nga mga kinahanglanon. So grabe, clap gid sa imo nga partner. Thank you so much sa imo, Carla, kag sa inyo nga anak dira. We're so very happy nga kanami kali sang iya nga progress. Salamat gid. 2 minutos na makaligad ang 3:00. Mga kabombo, ang inyo nga mga istorya, kumusta naman? Kung na-email nyo na, I am very happy. Kung wala pa, email it now. Email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info para nga inyo naman story ang next natin nga basahon diri, or pwede gid isulat ang inyong nga mga kasaysayan and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you so much for your time, and thank you so much sa aton nga mga letter senders for the very nice stories nga gipabati sa aton this afternoon. Balikay kitaliwat was. Madami yung salamat sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you tomorrow. Good afternoon and God bless.